the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia.
mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup, Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno saon ko Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kabalo ka, Pilimon? Ang akon tatay, pirmi na gabi magpuli, mandamo sa chicks nga guwapa? Amo na nga, hindi ki kuya magtinuntuyat. At kanya, basi bala ko magpariyo kay nanay ang ako napangasawa sa pila ka adlaw. Pariho magali kay tatay ko eh. Kabalo ka, madulam ko no sang makilala niya si nanay ko. Gani, wala siya makatalbangod nga laway gali ako niloy. Di nga wala siya magdala suga, ha? Amo na inom na permi si tatay. Hindi siya makahulid kay nanay kung hindi siya hubog mo.
Pilimon. Si nanay gani, amo ba na siya bakal sa tuba kay tatay? Kay gusto ni nanay nga may manghod ko? Kaluwag dyan si tatay ko atan eh. Hamak mo, gintayaan siya ni nanay talibong para magpakasalan sa iya. Pilimon? Ay, nay, nakabugtaw ka na gali. Hala. Nagbangon si Chika, nagbangon siya. Amo galiin ang siling ni tatay mo, ha? Nagintayaan ko siya sang talibong sa liog. Huy, Pilimon, para ka makahibalo, ginkidnap ako ni tatay mo. Madindi ako sa iya mo. Kalaw ay kay tatay mo. Wala labot nga gago, malipot pa ang duha ka kamot. Daw iya sang unano. Animal ka, Tan, ha? Isugit agad ikaw kay mama mo! Chika, wala ko na labot ah. Malakan ako ah. Malibot pa ko sa barangay Munay. Minerva, may pamangkot ako sa imo. Oh, ano inauray? Sang nagapangaluyag ang bana mo nga sa istoy, ginakantahan niya man ka? Ay, abaw! Oo, uray eh! Sang una, diri kami nagapungko sa puno sang santol. Ginakantahan niya ako, kag ginahungitan sang santol. Samtang ako ya, nagasandig sa iya nga likod. Nga, uray? Ay, Minerva, may bag-o na nga ginalili ang imo bana. Ano ang siling mo, uray? May ginalili na si Istoy? Oo, Minerva. May ginalili nga lain si Istoy. Kag sa impormasyon nga ginhatag ko sa imo, bayaran mo ako sang 20 pesos. Na, ara Minerva. Ara sila sa dalong kahoy. Si Istoy, kagang iya, ginalili. O hindi. Ang animal ko nga bana, may bago naman siya nga ginalili. Korek ka dyan.
Mga animal ka ba? Do si Patrick kag si Demi Mar ka ba? Correct ka dyan! Tan ko kabusang dila! Tanawan ko lang kung makakanta pa ka mga duha! Ay, correct ka dyan! Migo Palos, nakahibalo ka ba lang nga dito sa China? Pwede ka makaatake sa gobyerno nila? Sa ano ka makaatake dito? Kay hindi ka man komunista? Hindi makaatake ka dito bisan hindi ka komunista. Libre kaya. Galing. Tapos mo atake sa gobyerno dito. Waay ka na ngalan sa kalibutan. Ay, gali. Oo. Hambal sa nga akong lolo. Kabalo ka nagapamati sa radyo sign on to sign off mo. Ay, Manong Morris, pigaw man na gali ang lolo mo? Ay nga ahaw. Nagapamati man sa radyo ang lolo mo. Oo nagapamati iya ang akong lolo sa radyo. Bisan pa nga brand awat. Amo na lang ni Perming Sudanta? Tangko nga nagalutaw sa sabaw? Ay hinugay gani kulapo ha? Ang kwarta nga inugbakal naton sang sudan, gintaya mo pa sa STL. Nagsiling ka nga magwa ang numero mo nga G-size? Ti ano ang nagwa? 1-7 Palpak ka man abi kung magtaya. Kung tani kada taya mo manukto ka anay sa duta sang 3 ka bisis para nga swertihon ka. Sige na makaon na ta. Kay kainit pang sang sabaw ho. Natak-an ako sa sabaw. Adlaw gabi, sabaw. Tikalon, wala ka tatay mo. Wala ka gila madakan sa sabaw. Kagapon ganit nabatian ko siling mo kay Chapasit. Ano na siling mo? Abi mo pasit. Daw hindi, kikuguro matakan sa imo. Kay masabaw ka. Anong siling mo, Pilimon? Kuan lang to ya, joke? Joke lang to ya, Masabaw gali ha? Masabaw gid karon ng ulo mo. Ay, kainit Mayo lang. Kinagatampi lang ako sang tualya. Wala na gani ako sang bayo. Pero kainit gihapon. Ay, baw
nagid ko di sa Pilipinas. Ang mga tao diri, sige lang sang panapas ang kahoy. Pero wala man nagatanom. Uy, hala! May sorbetero! Hoy! Sorbetero! Hapit ka ni Anay! Baso sang isa ka sorbete? 20 pesos. Aring bayad, Oy, 500 nga bilog! Amo lang na abi ang akong sinsilyo mo. Ang iban, bilog nga 1,000. Ay, ti, wala ko diri sensilyo si ni ma'am. Kung amo sina, buksan kong akon kinatampi nga tuwalya. Ari ay. Oy, hindi. Hobla si iba. Uy, hala. Kakatambok sang talamnan sa paraiso. Ini na lang ang ibayad ko, Pwede? Ay, wala ko gihapon sang baylo. Kadako sina. Ano, Tring-Tring? Hindi ka to maglabay sa balay at siya pista, ha? Kay akig siya sa imo. Kagday Rusing, hindi ka matingala nga kung isa ka adlaw. Ang imo mga tanom nga Rosal, ginpanggabot na. Anay ka. Kag nga magabot ang akong tanom. Sino ang magabot? Si Chapista. Nga gabuton niya ang akong tanom. Kabalo ka day, Rusing. Ginpanggabot ko ang iya tanom. Mabalo siya kuno sa akon. Kagabuton niya man ang imo nga tanom. Nga gingabot mo ang iya nga tanom. Ginhambalan niya ako nga laway mo. Nagsunod ko kuno sa imo, day. Ano? Hindi! Nagtiskog si Derosing! Ay hala! Tapos kikuni karon kay Kap mo! Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita.
Mabuhay kita tanan! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sang rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nadakpan ni Concha si Berto sa akto sang ginahimo niya kay Anita. Apang wala siya sang mahimo, tungod ginkuga siya kaginpahog ni Berto nga patsyon kung magpanugid siya sa mga pulis. Kaginhambalan pa siya sini, nga pagwaon lang nila nga lain nga tawo ang nagrape kay Anita, kag wala nila makilala. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Anita! Mano na lang kita. Nadlo ko sa iya, Nay. Masituro niya nga patyo niya kita. Nga nga wala mo ako pagsugiri nga daan, Anita. Nadlo ko sa iya. Dason, ginatayaan niya ako sang kutsilyo sa ulo kung ginarape niya ako. Patyon niya ako. Hagdason, patyon ka man niya, Nay, kung manugid ako sa imo. Naginulsol ako kung nga agi pamana ko pa siya. Naginulsol gid ako, Anita. Di, mano kita sininay? Ano pa? Kundi nga tumano na lang naton siya. Wala na kita sang mahimo pa, kundi sundon siya. Ano ay hanang natabo miga ingkar man? Oo man. Ano ay hanang natabo, no? Baw, makahibalogid kita sinikaron. Kung naabtan gid bala ni Concha si Berto nga ginarape niya si Anita.
Ano kay wala kita magsunod sa iya mo? Kundi, wala kita makabati sang ilagin hambalan? Uy, hala, ara si Concha, ho? Nagapadulong diri? Nagalakat siya gali pakadto sa tiyanggi? Ay, tawgong ko siya balamiga rin, Ay, miga Concha! Hapit, anay! Nga, amiga, Ingkar? Ote, nag-abtanay ka mo ni Olga? Ay, wala na siya sa mag-abot ako. Ay siguro, naghalin na siya. Kay kadugay bisa imo mag-abot. Hindi bali, Maayo na lang kay nakapauli ako. Kag-abi ninyo, miga. Nakibot gid ako sa ako nga natukiban. Ha? Ay, Miga Rina, amo na ni. Miga, anong natabuhaw? Anong natukiban mo? Miga Ingkar, Miga Rayna, aton-aton ng iniha. Abi ninyo, sang mag-abot ako, naabtan ko nga nagahibi si Anita. Kag-ara man si Berto. Ginpamangkot ko siya kung nga nga nagahibi siya. Uti, nga nga nagahibi siya kuno? Hindi kuno niya babaton ang natabo sa iya. Kaginululuhan man sa ni Berto. Nga batunon na lang niya ang natabo sa iya tungkol hindi man niya sala. Ay, amo gali. Uti, ano na lang karon ang inyo buhaton, Miga Concha? Amoy ina ihamba na lang namon sa mga taong wala namon makilala ang naglugos kay Anita. Pero mga amiga, naibalaan ko, mabinuligon ka mga sahi sa ngabyan mo. Hipsa na lang naton ang natabo sa akon, anak, ha? Hindi na lang kamo magpanugid, At sige, amo na ako. Ay, nano ni Miga Ingkarman? Dawala lang sa iyang natabo siya anak, no? Pero kita nakahibalo kita sang matuod. Amo gani, Miga? Abi ko anay kun tapos na si Berto. Gali kay naglain pa yung lakat sang istorya? Abi guro ni Miga Concha kun wala kita ya makahibalo. Ay, may pagbanta ako, Miga Rina. Nga ginpahog siya ni Berto. Amo ina nga napilitan siya nga magpasugot sa gusto matabo ni Berto. Bo, grabe Kita pa yang nagwa nga mga langka. Amugid. Sang ginusisa namon si Miga Concha, lain ang ginsugid niya sa amon. Apang dudusugid kami ni Miga Rina, nga ginpahog sila ni Berto, agud nga ihambal nila, nga lain ang nag-rape kay Anita. Sa pagpadayon ko pagid, Miga Rina, daw sa wala lang niya may natabo, no? Si Berto, nagalakat gihapon sa iya uma. Dasun mapauli lang, dasun malakat naman siya balik. Kag si Concha naman iya, nagalakat gihapon sa baybay ka nagapanginhas. Kag kun hapon, sa bingguhan naman. Ay, daw sa wala lang niya may natabo. Miga, pamangkuton naton si Anita. Ha? Pamangkuton naton si Anita? Oo, Miga. Kag nakita ko nga dako ng iyat yan. Kag abi mo bala, Miga? Dito sa Tiangge, sila lang ang ginahambalan. Kag si Bertoy ako no, nagasiling nga kung makita lang niyang nag-rape sa kay Anita, patsyon ko no niya ini. Bumakailinit ginabla kay Berto mo. Kag hindi lang ina. Boom! Bilib man ko sa iya mo. Apang nakahibalo kita, Miga, nga sala ina. Kag amuin ang pagpati sa mga tao. Kag Miga, si Anita yung naluuyan ko. Kag nakahibalo ako,
kung anong pag-antos ang bata nga ina. Uy, miga, ara na si Anita ho. Nagpauli na siya halin sa eskwelahan. Ay, anay ka bala. Kay bugnohon naton siya. Ate, sige Anita! Day! Hapit anay! Chay Ingkar, maing hapon lang sa inyo Ay, maayong hapon manday Anita, Day? Nakapaprenatal ka na? Nagsiling si nanay. Nga hindi na lang ko na ako magpaprenatal. Ha? Eh nga ako nuhaw. Nagsiling siya nga. Ipahulog lang namon na ginabusong ko. Ipahulog namon kay Chester. Makadto kuno kami dito kung may kwarta na si nanay. Ngayatag ni Tatay Berto sa iya. Ano? Kay sino ina gusto? Kay Tatay Berto. Amo gali? Uti, sugot ka man nga mahulog ang bata mo? Ambot. Wala man ko gani kay balot siya Ingkar. Wala man ko kay balo. Nagaulat man lang ko kung anong gusto ni nanay. Kung anong gusto nga buhaton ko. Uy, kung sa bagay, bata ka pa. Wala ka makahibalo kung anong nagakatabo sa imo. Okay, kuya kay Tatay Berto. Kalain sa iyo. Amugin! Anita, hindi mo na pagsiling sa iya, ha? Hindi Sige malakat na ko, Chainkar, Chairain. Sige, Anita. Day. Ay, ato na siya. Bawambot. Do sa mahibi man ako sang kaluoy sa bata nga ato ba? Ipahulog galit nilang anak niya. Po mga wala sang huya. Mga wala sang kaluoy. Roberto, may motor nga nagdulog sa Piakdalan, no? Do bago. Bago ko lang makitang itsura niya na. Basibla kong pangayaw na, basibla kung amo na nag-rape sa anak ko nga si Anita. Ha? Ang lalaki ngayon na amigo Berto? Oo. Wado sa pihos ako mag-asta eh. Dali ka lang, Bla. Ay, pamangkuton ko siya, Bla. Ato na siya, oh. Palapitan gini ang lalaki nga ato, oh. Naganapsak ang lalaki ngayon na, oh. Hindi. Basi kung sakito ni Priberto ang lalaki ngayon na. Ay, sinong galan mo? Ikaw ya, sino ka? Rapist ka, no? Basi ikaw. Ano? Sino mo rapist? Ako? Ha? Wala ka siguro makakilala sa ako, Nay. Sino ka? Pidek, Meg, sugire ganin ni sa kung sino ko? Pre, amo ni siya ang akon amigo, Dre, Kablo ka, pre, may nag-rape ni sa iyamanak nga wala makilala nga tao. Tiya mo na nga ginasita niya ang mga estrangero nga nagasulude. Dribla sa barangay namon. Amo gali? Sige na, Lina.
Kapasinsya ka na lang, pre, ha, nga ikaw ang nasitaan sa akon nga amigo niya. Akig lang siya sa natabo sa iya anak eh. Ate, sige. Malakat na ko. Oh, Roberto, Meg, ito na siya. Mayo man kay nagpamati man sa sang rason. Kinahanglan gid Meg. Kaya kung hindi, bakulon ko gid siya. Amigo Berto man. Wala ka sa mahimo to sa iya, Meg. Bataon pa to sa iya, makusog. Oo, kita mo to nga may maskulo to iya. Ano nga lamaron man? Ako ya makadala pa kuya isa kapaso nga umay. Siya makadala? Hindi, no? Sa kabuga sinumol ko gani siguro kung tapungulon ko sa hindi dala. Basi maging kaduan na sa Dremeg, Bahala na tang gagong yun na. Meg, hindi ka na Pero magdumot sa iya. andaman niya lang kung magbalik sa Dremeg. Man, hindi na lang bala magdumot. Wala man siguro sang tuyo nga malain diri, Hindi, Mega. Maliit naman niya basi kung namutos siya matutuod ni Ripes. Puli lang gani ko Gutom na ko. Ate, sige Meg. Puli na lang kag magkaon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Combo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, agon malimtan ang kapaslawan niya sa paghigugma, nagdesisyon si Kati nga magbakasyon sa Iamay sa Negros. Kagsamtang aran siya sa eroplano, may lalaki nga nag-agaw sa pulungkuan niya.
Ginpalin niya apang wala ini nagpamati sa iya. Sa pagbadayon ko pagid. Ang animal ho? Nagakatulog ni Kid bala siya? Ay ha, nagakatulog na eh. Kaya wala na siya hulag-hulag ho. Kanami sa iya patyo nun. Nga nga siya pa yung ako nakatupad sa plungkuan niya man. Kanami sa iya eh. Ako na dalugar. Tapos siya yung nagapanam inami sa pagplastar. Bangunguton ka tani. Salamat. Wala na ako pagsamukas ang babae nga ari sa akong tupad. Luyag ko man na mag-isahanon. Luyag ko man nga malimtan ang natabo sa akong kabuhi. Luyag ko nga malimtan ang ginhimo sang utod ko. Kag ni Khalifa sa akon. Nasakitan kita ko. Nasakitan ako sa ngilbuhat ni nagaduha. Sang maabtan ko sila sa akon mismo ba nga nagahaksanay kag nagahalukay. Si Khalifa nga akong girlfriend. Kag ang akong utod nga si Wendell. Diyutayan ko lang sila mapatay. Kag salamat, kay wala ko ginpanglimot sang lubos. Wala ko madagtaan ang akong mga kamot. Kag parang hindi na masulit ang natabo. Nagpalayo ako sa hungod. Kung saan ako makabalik, wala ko makibalo. Apang saan ako malipat? Saan upayan ako malipat? May nabatyagan ako nga mainit nga likido. Nga nagahalin sa akong mga mata. Naghihibi ako. Pahiran ko mga mata ko. Pamatsyag ko. May nagatulog sa akon. Ang babae sa akon tupad, nagatulog sa akon kaina. Nagahibi ka, haw? What? Wala gina ko maguna-una nga hilabtira ka magali, no? Ano? Ako hilabtera? Excuse me. Che! Marisaw ko sa piyak. Buisit ka babae ni ay. Ay, salamat! Nakapanaog man ako sa eroplano nga to. Ara, may taxi. Sinyasan ko ah. Ay, salamat. Wah, may kamot na nag-uwit sa puwertas ng taxi? Ikaw naman? Bah, ikaw? Miss, pwede ba untatin ako? Untatan sa ano? Ang sagad mo pakyot sa akon? Kaina ka pa sa aeroplano, ha? Kaki-SP sa imo, ha? Nairitar na ako sa imo, ha? Excuse me, gani. Ma, kinuwahig niyang kamot kung nagakapot sa may pertas ng taxi, oh. Ano mga tao ini, ay? Hoy! Ikaw yung KSP, no? Kag hindi ako. Abrihan kong perta. Unahan ko siya saka.
man. Di kundi, ako una ang nakasakay sa iya. Ang dumdum niya siguro kung hadlo ko sa iya. Wala yan, no? Ang dumdum niya ihatag ko siyang taxi. Hindi, no? Oh, di man. Kundi nagpungko man siya sa tupad ko. Ari na ako sa hotel. Kagato si Daddy, oh. Ato siya sa pasilyo sang hotel. Kag nakita na niya ako. Kag nagasin niya siya sa akon. Ah. Daddy! Oh! Kasi! Iha! Daddy! Miss ko gid ikaw. Amo man ako, Iha. Amo man ako. Kamusta nagali si Grace kag si Stephen? Well, fine. Nagahulat sila sa imo. Nahidlang mo ng duha makautod sa imo. Pero, Iha, nga gusto mo nga diri ka mag-check-in sa hotel samtang may balay man kita. May lugar dito nga nahanda para sa imo. May mga business ako, Daddy. Kag madamos ang tawag sa akon. Kag luyag ko nga hindi anay magsinabad si Grace kag si Stephen sa akon, ha? Wala sang kaso, ina, Iha. Nakahibalo ka naman nga palangga kanila. Nakahibalo ako, Dad. Pila ka adlaw man lang ako diri sa hotel, ah. Kag masaylo na ako sa aton. Promise. Okay. Pero sugaton ka diri karon ni Gracelda, ha? Dito ka ma-dinner sa balay. Oo, Dad, ah. Hulaton ko siya. Dali lang. Kay i-check-in ko ikaw. Magulat ka lang diri, Iha. Okay, Dad. Naluyagan ko ang hotel nga ini. Wow, si Mr. Suplado, ho? Nagalinya man siya para mag-check-in. Kun amo, diri man siya ma-check-in. Kag nagatulog siya sa akon, ho? Apang panulok nga daw may pagpangyamid. Kag doon nalainan akong sang panulok niya sa akon, ho? Ay, ano yung problema sang tangkuloy nga iniyaman? Kag nga ang ginasuyaan niya ako. Pero ba, nga ang sapakon kumanda siya man. Wala ko sang labot kung ano man ang matabo sa iya. Bahala siya sa kabuhi niya. Nagabot si Cathy sa isa ka hotel sa diin, tagahulat ang iamay, kagin check-in siya sini. Samtang, sa piyak ka bahin, nakita niyang lalaki nga suplado nga nagatindog man sa unhan kanagalin niya para mag-check-in. Sa pagpadayon ko pagi. Ano ba natabo sa akon? Nga ba diri ako nag-check-in sa hotel ngayon eh? Kaya may reservation ako sa isa ka hotel nga hindi man malayo diri. Apang naisipan ko man gasundar ang babae ngayon eh. Kagnabatian ko ang tawag niya sa tigulang nga to. Ang panawag sa isang tigulang nga to si Cathy. Kunang mo si Cathy ang ngalan niya. Kagambot. Kung nga ka-familiar sa akon sang dagway niya. Ay, musto. Sa disco bar, siya ang babae nga ginapabayad sang waiter, tungkol wala niya sa makabayad sang gininom niya. Kag nadumduman ko pa ang ginhambal niya. Nadumduman ko ang gambal sang boyfriend niya, nga wala siya sila ginahigugma. Gusto? Siya ato.
Wala ko lang sa matandaan tungod gabi ato eh. Kagang dagway niya, hindi ba kalaamo? Pagkatapos, na-aksidente ini. Kuno mo, nagbulagay na sila sa lubos ang boyfriend niya nga to. Pagkatapos ang aksidente, amo ba lang ining rason kung nga ginapangita siya sang lalaki nga to? Kagang yadagway, hindi na magkalaamo. Pagkatapos ng aksidente ni, kuno mo nabulagay na sila sa lubos. Ay, nga bra, siyang ginapaminsar ko. Kung sa bagay, anong labot ko sa kabuhi niya? Kag kinahanglan nga mag-move on naman ako. Kinahanglan, hindi maguba ang kabuhi ko para sa kinabuhat nga ini sang casting nga ini. Kanami sang mga mataho nga talan-awon diri sa park sang hotel. Madamo na ako sang nakuha nga mga laragway diri sa akon kamera. Isa ka lang? Sa dim lang sugar daddy mo? Ang hambog naman, oh. Ikaw naman? Ikaw lang isa diri? Kag anong labot mo? Inamabudlay sa mga babae nga nagapakigrelasyon sa mga tigulang eh. Ano? Nagkaibalo ka naman. Mabulayan ka nga makiguupod sa ila sa pagpamasyar. Amoy na ko nga pirmi ka na nga nag-aisahanon. Pila na ba lang edad sa sugar daddy mo? 60? 70? 80? Amo ka nagid ba lang sila kadesperada? Anong buot mo silingon? Paiste-iste ka pa. Dira ka na gani. Uy, ato na siya, oh. Ano nga sugar daddy ang ginahampal niya? Kag sino ang ginatumod niya? Wala ko sang kilala nga tigulang diri magluwas sa akon amay. Si daddy? Si daddy ang ginatumod niya nga sugar daddy ko? Anay ka gani? Ari na, malambot ko na siya. Anay mo ay, kay sumbagon ko siya sa kilid. Agoy! Naging sumbag mo ko, haw? Para ina sa kambog mo. Ano ba ang problema mo, ha? Ikaw! Ano ang problema mo? Ikaw ang problema ko? How dare you? Nga nahambalan mo ako nga may sugar daddy ako? O ka nga, hindi pala matuod. Ay! Di kon matuod, wala ka sang labot. Hindi ka magpahilabot sa kabuhi sang iban. Che! Dira ka nagkani. Hey! Makapagtay ako sang tao, oo. Imagine, ha? May sugar daddy ko no ako. Pero nga mapaatag man ako sa iya man. Hindi ko ya paggubo ng akon adlaw, bangod lang sa iya. Mapadayon ko ya sa pagkuha sa mga matahong nga laragway diri ho. Ato, sa bahin nga to. Balik dun ko abi siya. Nagasunod siya sa akon. Kuno abi, nagapawala siya. Pero nakahibalo ako na nagasunod siya sa akon. Hoy! Picture ko diya ay! Naglungo siya ho, kag nagkusmod. Hindi ka man bala. Nakahibalo man ako no, nga hindi ka magpasugot sa akon gusto nga matabo. Wala siya makahibalo nga ginasunlog ko lang siya. Ara, may isa ka teenager. Siya na lang ang pakwaon ko sang litrato sa akon ah. Migo, dali di bala anay? Nga Picture ko gani, pwede? Sure. Abi ang kamera mo?
Sige na. Post na. Okay. Ready? 1, 2, 3, smile! Hala! Ang akong kamera? Gintulagan sang bata! Hoy! Hoy! Ibalik na rin kamera ko! Tabang! Tabang! Ginsnatch ang akong kamera! Ay, lagsan ko siya. Ang labtiro nga to. Nagatulok lang siya sa akon. Tabang! Tabang! Hindi. Ginatulok lang ako sa mga tao, dire, oh. Hindi ba lang mga pulis, dire, man? Lagsan ko siya! Lagsan ko siya! Hindi ako maguntat. Tugtog nga hindi ko mabawi ang akong kamera. Aragay! Kasakit sa nga akong tiil. Aragay! Nakadasma ako! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Mahayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sa Bacolod, kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules, Oktubre 5, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, sa atong sari nga Christmas countdown may nabilin 81 dias na lang Pasko na. Kagaro dito na kita sa atong sari nga mga headlines. Mga manunudlo sa Bacolod nagtipon sa Bacolod City College Activity Center bilang kabahin sang selebrasyon sa World Teachers Day subong nga Oktubre 5. Mga school supplies nga natipon sang Bombo Radyo para sa Kasipungan Elementary School sa Karabalan, Himamaylan, gindulong na kaina. Mga manunudlo ka mga estudyante tuman ang kalipay. Biker nga ginpainom sang tubig nga halin sa Turugban kag ang sospetsado magatubagay sa Barangay Vista Alegre sa masunod nga simana. Punong barangay sang Vista Alegre dismayado man sa ginhimo ni Rolly Ray Alejo bato kay Kylie Nicole Monticado.
Ani City Government pagabutang sang timbangan ng bayan sa ilang merkado. Budget requirement nga ginaukon sa ginaduso nga Negros Island Region, isa sa mga pagpanghangkat sa ginaduso nga hagna. Kagkaroon mga kabombolito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakroman si Bombo Ponce Espino, nagparigayon sang simple kag malipot nga programa ang mga manunudlo sa Surel sa Bacolod para sa selebrasyon sa World Teachers Day sa buong adlaw Oktubre 5. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, ginupisahan na sang mga manudlo ang ilang programa paagi sa Santos nga misa. Pagkatapos ng misa kag ginpanigayon ang tributes para sa mga manunudlo. Gin-invite man sa mga manunudlo ang mga kongresista o kon ang kongresista sa sunod sa Bacolod nga magtambong sa ginpanigayon nga programa. Nagpanigayon man sila sang pahampang para sa mga teachers. Karungan sang selebrasyon sa Teachers Day, pila sa mga panawagan sa mga manunudlo nga pasakaan ang sweldo. Sini pagamayan ang classroom size, dugang budget para sa paghahal sang dugang nga mga manunudlo, agod nga mabuhin ang workload sang teachers kag mahatag ang kalidad sa edukasyon, ilabi na nga maga full blast na ang face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre. Nag-abot naman ang 1,000 ka pesos nga cash allowance sa mga manunudlo nga ginatag sa tagsa ka mag Teachers Day. Samtang 2,000 nga e-cola ang nabato naman sa maini apang wala pa sila nakablo kung pila ang idugang ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Nagpanugyan man silang sa mga estudyante nga parayunon ang pagrespeto kag pagsunod sa mga manunudlo nga nagagiya sa ila para sa maayong nga buwas damlag. Kasubong man sa mga manunudlo nga kung ipadayunon lamang paghatag sang serbisyo santo sa ila nga ginsumpaan. So 8 to 9, may Holy Day to 12, 30 probably. May kuan kita, may tribute kita sa teachers, ari diri ang aton nga superintendent, assistant superintendent, aton nga congressman ginagdaman naton, and then may pag-games mga teachers, and then we will lay down the issues of the teachers nga mo man nagyapon ang upgrading of salaries of teachers, smaller class size, and then kung pagid additional budget for hiring of teachers. Si Mr. Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Samtang nagapasalamat ang school head sang Kasipungan Elementary School sa Barangay Carabalan ni Mamaylan City, isa sa far-flung area nga sakop sa Department of Education o DepEd Division of Mamaylan City, Negros Occidental, matapos nga mabaton ang school supplies kag iban pangagamit para sa pag-eskwela sa mga estudyante, nagikan sa mga nagkalain-lain nga donors paagi sa Bombo Radio Bacolod. Suno kay Sarah Jane Barcelona, dako nga bugay ang nabaton nga mga school supplies kag iban pangagamit para sa eskwelahan, kag ini ang ginapasalamatan gid sini sang dako. Ginpasalamatan man sini si Commodore Daniel Yap, pinuno sang Coast Guard Auxiliary, kag Captain Christine Puliendiciano, ang first female commander sang Philippine Coast Guard Civil Aviation Force. So in behalf of Kasipungan Elementary School teaching staff, I would like to say thank you to the stakeholders nga nagbulig sa amon. Special mention sa Bombo Radio, of course, kag sa Philippine Coast Guard. Sir, yeah, thank you so much, sir. And of course, ang ini isa ka special nga Teachers Day gift sa amon tanan nga makabaton kami sa sini mga supplies, hindi para sa amon kundi para sa amon ng mga kabataan, no? So thank you so much, Gid. Nabatian si Sarah Jane Barcelona, school head sang Kasipungan Elementary School. Nangin emosyonal man si Natalie Singilio, isa sa mga manunudlo sa Kasipungan Elementary School, bangod sa nabaton sini nga bulig. Suno kay Singilio upod sa mga ginikanan kag mga estudyante, nagapasalamat sila sa nabaton nga school supplies, uniform kag sa mga cash nga nabaton nila, paagi sa GCash nga ginagamit nila sa feeding program once a week. Uy, aga sa tanan, no? Ang kapasalamat kami, no? Ang labi na mga ginikanan, dako gilang pasalamat sa inyo, sa Bombo Radio, labi na sa kay Sir Yap, sa under sa iya, nakabulig ka mo sa among mga kabataan dito. Ganun na overwhelmed kami nga. Amo ni gali ang ang wala ka na-expect na amo ang blessing na abot sa amon. Thank you, God.
Nabatian siya Natalie Singilio manunudlo sa Kasipungan Elementary School. Ginpahayag man ni Commodore Daniel Yap, pinuno sang Coast Guard Auxiliary, nga nagasalig ini sa bombo radyo gani sa tion nga mayara sang panawagan wala ang mga ini nagapang duwa-duwa sa pagsabat sa mga panawagan. Hindi lamang passion kundi dedikasyon na sa mga ini paghatag sang bulig kaupod sang ilang mga counterparts sa Philippine Coast Guard kag Philippine Coast Guard Civil Aviation Force. Isa ang lumbong wagan o yan. Ara kami dayon sa pagsabat ay pagkambal ang bumbo when there's a need, so we will serve to amon sa Philippine Coast Guard Auxiliary, same with the Philippine Coast Guard sa Coast Guard Aviation Force. Nabatian si Commodore Daniel Yap, ang pinuno sa Coast Guard Auxiliary. Nagpasalamat man ang Bombo Radyo Bacolod sa mga sponsors, kasubong man kay Commodore Daniel Yap, pinuno sa Coast Guard Auxiliary, Coast Guard kag Philippine Coast Guard Civil Aviation Force, nga nasabat sa pagpanawagan sang school head kag manunudlo sang Kasipungan Elementary School. Manumduman nga ginpakibahin sang manunudlo ang sitwasyon sang nasambit nga buluthuan. Ang eskwelahan ang yara na sa nabukid nga bahin sa barangay kag 2 ka oras ang biyahe antes makasulod diri. Mabudlay ang sitwasyon sa mga kabataan sa lugar bangod wala sang kumpletong uniforme, wala sang school supplies, kag wala sang maayo nga pagkaon, hindi kaangay sa mga yara sa patag. Dugang pasini nga iban sa estudyante ang nagagamit na lamang sang plastic bilang suludlan sang gamit bangod wala sang bag. Realidad na sa eskwelahan ang kaimtangan sa mga kabataan nga masami nagabalo na lang sang kararuton o kon kanon nga wala sang sudan, kag may iban nga nagasudan na lang sang chichirya. Apisar sang sitwasyon madamo sa mga estudyante nga nagapaninguha gihapon sa pag-eskwela. Ang buluthuan ang may kabugusan nga 97 ka mga estudyante kag 7 ka regular teachers kag 2 ka city paid literacy teachers. Gin-refer sa Bacolod City Police Station number 5 sa Barangay Vista Alegre ang complaint batok sa nagpainom sang tubig nga halin sa turugban sa Carabao sa kagayman nga biker kadungan sang Baskar Balik Home X race sa Oktubre 2. Ini matapos ang nagpadulong sa Police Station number 5 si Kylie Nicole Monticado, agud nga pablatter si Rolly Ray Aliho. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod Police Captain John Christopher Masangkaya, Station Commander sa Bacolod Police Station number 5, gin-refer anay sa Police Station number 5 ang complaint sa Barangay Vista Alegre Ciudad sa Bacolod matapos nga makabaton sa impormasyon kasi aliho ang residente sa nasabit nga barangay. Kinahanglan anay suno sa iya nga magatubangay ang complainant kag ginareklamo sa barangay. Sa tion nga hindi mo sayan sa Monticado kag aliho kag nagpursigi sa pagpasaka sang kaso ang complainant, ang barangay magapagwa sang certificate to file action kag ini ang tion nga buligan sa mga kapulisan agud ang complainant ang magapasaka sang kaso. Ang insidente natabo sa bahin sa barangay Alingilan kag ulihin naman na report sa mga kapulisan. Ginpaigman ni Masangkay kay di man kabahin sa Baskar Balik Home Exerways ang mga girereklamo sang complainant. Mahimo nga magapagatubang ang reklamo o kung ang ginareklamo sang kaso nga unjust vexation matapos ang ginhimo sa complainant ang nagtuga sa emotional distress kag mahimo ini mapriso tubtob sa 30 días kapag bayad sang multa nga 500 pesos. So kinanglan din nila da magatubangay sa barangay for a possible settlement, and then in case na walang matabo nga settlement, dira sa mahatag ang barangay sa certificate to file action, and then i-assist ang atong mga pulisan sa pag-file ng case batok sa kay Rolly. Si Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 5. Samtang dismayado ang punong barangay sang Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod sa ginhimo sang residente sang barangay nga si Rolly Ray Alejo nga ginapamunuan sini matapos ginpainom sang tubig nagikan sa turugban sang Carabao ang isa ka biker. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Lendy De Leon, si Alejo ang residente sang Zone 3 Barangay Vista Alegre. Suno kay De Leon nakapadulong na si Monticado sa barangay kag naka-fill up na sang complaint form. Nagpagwa naman sila sang sabina kag natala na ang hearing sa madason nga semana. Aminado man ang punong barangay nga bisan siya ang nalainan sa ginhimo sang residente sang barangay. Sunod diri nagwa nga ginsaskuhan sa mga ini ang representatives sang lesbian, gay, bisexual and transgender kon LGBT. Ginabisuhan man sining complainant nga magpa-check up bangod ang tubig ang hindi safe for drinking. Nagalao man ini nga maarreglohanay ang magtimbang nga kampo. Nagpanugyan man ini sa mga luyo nga hindi maghimo sang butang nga hindi manluyag nga himuon balik sa imo.
Then din pa hinuan na to complaint form. Kamoto dayon so I think it's subong na adlaw ang schedule for delivery sa iya. So para matawag siya na makita na sila sa aton na biktima naging ilong sa tubig na videohan gid naging kuha nila sa suba. Nabatian si punong Barangay Landy de Leon sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Gin-confirmar sa National Commander sa Task Force Kasanag nga mayara sa officers sa ila organisasyon nga kabahin sa Force Multipliers para sa pagpabilin sang seguridad sa Mascara Festival. Sunod kay John Chong, mayara sang coordination sa Bacolod City Police Office ang pagpaigbahin sang Task Force Kasanag bilang Force Multiplier sa nasabit nga festival. Sunod diri nga pure volunteerism ang ginhimo sang officers sa ila organisasyon kag wala sila sang ginalooman nga balik sa ila pagserbisyo. Naka-uniforman ang mga iniagod na matumod nga sila ang nagikan sa TFK kag mayara man ang maini sang office order. Sunod kay Chong, mayara man sang nagakaigo nga training ang mga nag-volunteer. Gipagman sila nga mayara man sa finances ang mga opisyal sa TFK agud masustener nila ang ila kaugalingon samtang naga-volunteer sa Mascara. Sa Mondra, may mga training and seminar na sa sir nga ginakanda para equipment sila malapisan volunteer sila equipment sila sang dali kag idea on how to defend sa ilang kaugalingon, especially nga may risgo man ang pag-volunteer nila. Si Task Force National Commander Mr. John Chong. Magabutang sang timbangan ng bayan ng Cadiz City Government sa ilang merkado agod sarang matsekyar sa mga pumuluyo kung insakto ang kilos sang ilang pamakal matapos na diskobrehan nga may pila ka mga vendors nga nagagamit sang defective weighing skills o kung kiluhan nga may daya. Sa interview sa Bombo Radyo kay Cadiz City Mayor Bading Escalante, kabugusan nga 72 ka mga depektibo nga kiluhan sa City Public Market ang nakumpiskar kag ginpangguba kahapon sang aga agod maprotektahan ang mga konsumidor batok sa mga nagapandaya nga mga manugbaligya. Ini ang kadungan man sa selebrasyon sang Consumers Welfare Month subong nga bulan. Ang nasambit nga mga kiluhan na nakumpiskar sang Market Operations Division Composite Team sa mga surprise inspections sa City Public Market sa sulod sang 4 ka bulan. Ang ini nga tikang kabahin sang pagresponde sang gobyerno sa mga reklamo nga ila nabato nagikan sa mga konsumidor tuoy sa hindi insakto nga kabugaton sang pila ka mga ginambaligya nga produkto sa merkado. Suno kay Escalante may pila ka mga kiluhan nga tag 50 tubtob 200 gramos ang buhin apan kung magsupot awat man ini para sa mga konsumidor. Gani na desisyonan sang syudad nga magbutang na lamang sang timbangan ng bayan agud matsekyar sa mga nagabakal kung insakto nga kilos ang ginahatag sa ila sang vendors. Sunod diri ini ay gabutang sa merkado kag libre nga magamit sang mga pumuluyo. Ang pagkumpiskar kag paguba sa mga kiluhan nga may daya ang magaserbe ng eleksyon suno sa alkalde nga wala ginapanugutan sang city government ang mga nagapanunto gani dapat gid nga magsunod sa lahi. Ato niya pati gayon, nabutang na lang kita kiluhan ng bayan, timbangan ng bayan, actually what they call it, no? So divide na natin, paknyara na kami subog na ginaplastar na sa aton market. So mga konsumidor, you can always test no, sa inyong ginabakal, kung tong na nakadali, wala na bayan, then you will be sure na ang inyong ginabakal, eksakto na timbang. Nabatian si Cadiz City Mayor Bading Escalante. Isa sa mga ginalantaw nga pagpahangkat sa Gireduso nga Negros Island Region among budgetary requirements. Ano kay Negros Occidental 3rd District Representative Jose Francisco Kiko Benitez, wala siya sang may nakita nga real expectation na of resistance sa gikan sa provincial head sang Cebu kag Iloilo para sa nasabit nga hagna. So kay Benitez ginalantaw sa nga pinakadako nga pagpahangkat sa pagduso sa NIR amo ang budgetary question. Sunod diri ang budgetary question amo ang pamangkot kung paano tubangon ang pagpatuman sa hagna. Gani ilang tawon pa kung ano ang himuon sa Kongreso kung hinali lang nga mag-angal ang Department of Budget and Management nga wala sila sang kwarta. Apang ang i-horizon sa expectation sa DBM amo kada bulan tag sa katuig kag biannual ang ilang planning. Sa tion nga resistance mahimo nga ini ang maghalin sa Regional Development Council. Sa kay Benitez sa karon ang technical working group nga magatalakay sa NIR ang nagahulat sang policy paper nagikan sa mga gobernador sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor. Ginpahayag man sa kongresista nga wala man sang dapat ibaisan ang hagda pagluwas na lang sa ipangalan sa reyon bangod igalakip na ang Siquijor. So the next for us is in terms of what's pertinent to Negros Gidyan, no, is the hearings on the NIR. There's no real expectation of resistance from the provincial heads. No, the only place that there might be any kind of resistance is from the RDCs, the Regional Development Councils.
Nabatian si 3rd District Representative Jose Francisco Benitez. Kag sa katapusan nga balita, patay ang isa ka babayi nga backrider sa motorsiklo matapos nga madulaan sang kontrol ang driver nga partner sini sa Banwa sang Calatrava. Ang biktima ang ginkilala nga sanday Joel Marcelo, 28 anyos, kag Cristina Paghubasan, 32 anyos, lunsay mga residente sang Calatrava, Negros Occidental. Suno kay Police Staff Sergeant Junjun Flores, investigador sa Calatrava Municipal Police Station, ang duha ang nagabiyahe sakay sa motorsiklo kag ini ang ginamaneho ni Marcelo samtang ang backrider naman si Paghubasan. Apang hinali na lamang nga may nagkagat nga sapat sa tiil ni Marcelo rason nga nadulaan ini sang kontrol sa manubela. Ginalantaw nga nagslide ang motorsiklo nga nagresulta sa pagkalampos ang ulo ni Paghubasan sa semento kag nagresulta sang iya kamatayon. Samtang nakaangko naman sang minor injuries si Marcelo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, antes pa man aton anay panambalikan ang mga headlines sa mga manunudlo sa Bacolod nagtipon sa Bacolod City College Activity Center bilang kabahin sa selebrasyon sa World Teachers Day subong Oktubre 5. Mga school supplies nga natipon sang Bombo Radio para sa Kasipungan Elementary School sa Carabalan, Himamaylan, gindulong na kaina. Mga manunudlo kang mga estudyante tuman ang kalipay. Biker nga ginpainom sang tubig halin sa Turugban kag ang sospetsado magatubagay sa Barangay Vista Alegre sa masunod nga semana. Punong barangay sang Vista Alegre dismayado man sa ginhimo ni Rolly Ray Alejo batok kay Kylie Nicole Monticado. Kani City Government magabutang sang timbangan ng bayan sa ilang nga merkado. Budget requirements sa ginaduso nga Negros Island Region, isa sa mga pagpanghangkat sa ginaduso nga hagna. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos sa nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Miyerkules pitsa 5 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 81 dias na lang Pasko na. Stay sa Bombo Report sa Afternoon Edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton sa ring Bombo News Analysis sa ginpadala sa isa sa bangkod gatag paramatis ang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo obligasyon tumanon. Sa Bacolod, bantog ikaw sa mga kaladtuan. Isa sa sikat nga landmark nga ginapamasyaran. Pagkaon nga tatak Bacolod, diri mo makitaan. Kada bisita sa Bacolod, ikaw ang ginahapitan. Nagserbi ikaw nga atraksyon. Sari-sari nga pagkaon nga kanamiton. Sa pag-uswag sa syudad, ikaw may kontribusyon. Rinta nga kulikta programa mapadayon. Apang ano ini ang natabo? Pila sa mga stall owners nagapangasubo. Siniradaan, pinauntat ang ilang negosyo, wala natuman ang obligasyon nila sa gobyerno. Rinta nga madugay nga wala mabayaran, malawig nga tion ginpabuyan-buyanan. Balayra nagdako kag hindi na masarangan, naglabot sa punto nga sila pinangsiradaan. Nga naglabot sa sini nga punto, wala kaluoy kuno ang aras sa gobyerno. O kung base sa negosyante ang diferensya kuno, kinanglan ipatuman ang dapat kag husto. May nagambal dala ko nini sa politika. Bangod lain na ang nagapungko sa opisina. Ipamanage kuno sa lain nga tagiya, negosyante nga magatuman sang obligasyon niya. Hatagan kuno sila sang tsansa para mabayaran ang obligasyon nila. Apang nalabot na ang gintagna nga sila pagasiraduhan na. Ini kung tani may mahatag nga leksyon. Pagbayad sang rinta aton tumanon para manini sa ikaw suwag naton. Puwera palayo, base ini, kurakuton. Magugbong kita bilang isa, hugto ng pagsalig sa tagsa-tagsa. Sakdagon ang maayo nga kausa, sa aton mga lideres ini, magaumpisa. Suportahan ang mga ginapatuman, agod pagsara sa negosyo malikawan, sa sining panahon mangin mapisan, para may pagkaon kita, ibutang sa pinggan. Ang ini nga panguna-una ang pananawa naging padala ni Joseph Arnido, sang Banwa sang Pulupandan, Negros Occidental.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos nakalikan stock na alas 5 sa hapon. Welcome mga magbalagad si Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Miyerkules edisyon sa iyang Platuntunan, petsa 5 kita karon niya sa bulan sang Oktobre. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Christmas Countdown o Christmas Countdown, 81 dias lang nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta naton mga tagplati, kamusta naton si mga bombo, kamusta naton siniya nga mga kauturan sa kabugusan ng 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod, gus masok kay naton sini hapon ha sa mabano kasulad sa kabusan sa aton sini nga probinsya. Mga nakatutok na live sa aton sa FB YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan makitaan. Mabatian nato pagpalagad, sini hapon yung Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako na karatos ni palibot ya sa syudad sa Bacolod, bagotok-otok nato sila nga trapiko, inugpuli na sa aton nga mga trabahante, buhi na sa aton nga mga estudyante. Mga merkado nato sa mga daguso man ang aton nga bakoturan nga nagahapit pa, pamalaklon, ay ngagaw pang lulutuon pa niya punos tagsan nila iya ka mga panimalay. Kamusta na bakla na, kamusta na bintahanay? Sa aton sining mga tinderos, tendera sa aton mga merkado, of course, sa aton sining mga driver, banat mo to pa sining damo-damo pasahero pa sining mga inuras. Kamusta man niya ang koleksyon? Kamusta man ang natipon-tipon ng mga income sa aton mga driver? May pang-boundary na karon mag-grahe? Kapo dyan tagsandarik hapon bombo din is Rubika. No, mga balita ang aton gaya pagtamod balita katon hibalon. Sining hapon palagad si Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Sining hapon ginasugda na gipatakaw ning maskara dancing traffic enforcer competition. Dahil sa may kuano sa may BS Aquino Drive, di ba sa may Bangga Ramos. Wala ta karon sa live report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Santanduga pagin nato niya nga mga balita lokal, duwag ka mga duwag ka mga lugar dire sa aton sa probinsya, sudad sa Kabangkalan kag Banwa sing Ibi Magalona, may gin-instalar nga bag-o nga mga fire marshal. Samtang ang sudad sa Cadiz, nakabaton karon sa duwag ka mga bag-o man nga mga patrol cars nga gindonar mismo sang LGU sa Sambitya nga syudad. Sa mga balita namon niya sa palibot sa pungsod, sining adlaw nagaselebra sa Teachers Day. Sa gyapon doso sa mga manunudlo, doso sa ining grupo of Alliance of Concerned Teachers CONAC, nga sa gyapon pasakaan ang ila sining sweldo. Kaga panubuan nila sa kunong load work sa aton sining mga manudlo sa bugos siya nga pungsod Pilipinas. Doon nga pagin mga balita nasyonal, ang pag-asa na sa opisyal nga tapos ang habagat. Magasulod na kita sa tawag Northeast Monsoon
o kon amihan. Manila daw matulotog na ang temperatura itong nabatsagan amat-amat. Sa balita natin yung gikan sa luwasang pungsod, wala sang may report na samaran sa aksidente nga maglupok ining ipagpatigayon niya sa missile fire sa ginapatigayon man nga joint military exercise sang South Korea kag sang Estados Unidos. Unang nga mga balita aton na ibalaon balita ang aton kapatang mga balita aton himay mga siningapon pagpalagay sa pratutunan Bombo report sa afternoon edition. This time na ito report ni Bombo Cherry Grace sa patrol ining gain patigayon sining hapon nga competition maskara traffic enforcer dance competition doon sa naligan nga tuig ang aton nga syudad nagpatigayon mas sini sa search sa best traffic enforcer dancer kaya pala gusto ko mga traffic enforcer naton kun narakas dalan bla ba kun pagkatag itig inet kun sa paron mo lang ang inet kag ang salakyan aso salakyan da matak-an ka magtrapiko mo presente ko nada ka na tuon sa may masakong intersection so bilang kabahan ko rin nga daw bulo boost man ang moral sa atong siniya nga traffic enforcer tamo na gin patagayon ning competition dance competition sa atong siniya mga traffic enforcer kita mo iban to mag-traffic na kasaot na lang do ka-relaxing naman lang gura sa mga enforcer na do siling lang do nagasaot naman lang sila samtang nagadirher sa flow sang aton siniya nga trapiko do kanami matanawon kung makita mo dabi enforcing sa kasaot samtang gatag sa direksyon sa aton nga mga driver kung ma-stop mag-go ma-left turn or right turn kung ikaw ang commuter abi nga nagapundo dira ang sakyan mo samtang gulat ka man sa inyo turno da ka mag-go ka mo doon malingaw ka naman lang doon hindi ka man guro matak-an magpundo sang pila ka segundo sobra sa minuto or half minute ang pagpundo sa imo nga salakyan kay malingaw kung makita mo ni mga traffic enforcer ato nga out samtang nga nagadirher sang flow sang ato sining nga trapiko. Kuan sa pagkalinya live report gikan sa patrol ni Bombo Cherry Grace sa Santillan ining competition dance competition sa ato sining mga traffic enforcer kag pila pagid ka mabalita na tipo ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon Kimin. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. Live kita diri subong sa BS Aquino Drive, Luzon Street. Kung sa diin dirigin patigayon ang pagindisanay sa mga traffic enforcer naton. 22 ka traffic enforcer Bombo Dennis sa pagindisanay sa saot sa ukon ang Bacolod Dancing Traffic Enforcers Challenge. So kaupod naton subong Bombo Dennis si Sir Tot Jimenez Jr. ang organizer sining contest o challenge ang aton mga traffic enforcer. Sir, mayong hapon, kamusta ang aton nga pag-contest diri sa dalan? Mayong hapon gid sa tagapalamati sa aton kagalantaw sa Bombo Radyo, no? So nag-create kita sini sang ginatawag nga Bacolod Dancing Traffic Enforcers Challenge. Isa ini ka event nga gin-recognize ang Department of Tourism as a road tourism attraction diri sa siyudad ng Bacolod sa 2014 and 2015. So ginabalik naton ini no sa suporta sa aton nga pinalangga nga mayor nga si Mayor Albi Benitez. And sa aton sini nga paghiwat sini daw kasadyagid kay daw nalingaw ang mga tawo kung kisa naga-traffic siya no kay nga hindi magabanti ang mga salakyan kay galantaw kagakuha sa mga picture. But anyway, ini nga programa ipadayuno naton ini kada tuig kay nakita nato nga tagaan man naton importansya ang aton mga traffic enforcers para malingaw man sila kay at the same time suporta taman ini sa aton nga Balik You Home Mascara Festival 2022. So far sir, elimination round subong adlaw. So anong mga sunod nga activities sir kag ano ang mga premyo sini? Ang madason nga activity naton subong niya bali ini ang ginatawag nga elimination or pre-qualification round, no? Sa October 7
11, 13, 17. Amo na ang round 1, 2, 3, 4. No? So, ang ma-qualify sa October 7, sila na siguro mga 12 or 14. Depende na sa mga judges, no? Kung ano ang pagdesisyon nila. And then, all the way, masambuanay na sila, no? We will have different locations, no? Ang October 7 will be in Rizal Lacson. October 11 will be in Araneta, Lizares. October 17 will be in Lacson North Drive Liwat. Kag ang championship will be in Rizal Lacson. So, dire of course, ginapasalamatan naton ang pagsuporta sa aton nga festival director, si Attorney Pinky Mirano Ocampo, kag well, surely of course, Mayor Benitez and the rest of the leadership in the city government of Bacolod will be happy nga nahatag naton ini nga iya sang proyekto sang Bacolod Traffic Authority Office. Sir, ano naman matag mo nga mensahe para sa aton mga traffic enforcer nga nag-intra sa nga challenge? Yes, ang akon gani ginhambal sa ila nga dire makita kung maayo gid kamo nga mga traffic enforcer, no, nga hindi magumon ang salakyan. So lingaw man ang tanan, nahimo man nila ang tanan kag successful man so far ang aton nga programa sa sini nga hapon. Do you think, yes, Bombo Dennis? Makatabi si Sir kung subong elimination round, pila ka traffic enforcer ang nag-intra, kag ano mga pressures ni? So far, Bombo Dennis, 22 ka mga traffic enforcer ang nag-intra, kag wala pa nahibalaan kung anong mga prices, Bombo Dennis. Okay, so may man natin sa dama challenge man natin ng mga traffic enforcers sa pagising ko samtang naga-flow ka, naga-dire ang flows and traffic, at least duma ka, di man sila maburingan, no? Pingoro ti ini sir as next year, no, magpadayon ni kag subong ti isa ini sa mga main activity o parts activity man sa ato sining Mascara Festival diri sa May City Bacolod, sir. So sir, maging part na ginigali isang Mascara Festival. Well, kay ini siya digin endorsar naman ini sang festival management, no, kag ti ang aton man nga i-timing naton ini permina sa Mascara Festival because in 2014 and 15 we held it every December. So himuon naton nga ti baging part sang aton festivity. Okay? Thank you, good sir. Stay mga time, kag congratulations sa amon ning event. Yes, thank you very much and thank you of course to Bombo Radio. Okay. So Bombo Cherry, subong gasigi padagapon o tapos na elimination round, Bombo Cherry? So Bombo Dennis, no, tapos na wala lang dugay. Tapos na ang pag-insanay diri sa aton mga traffic enforcers sa dalan. 22 bilog ni sila. Yes, 22 Bombo Dennis. Kung sino di mo qualify, amo na magasulod sa round 1, amo qualify sa round 1, masulod sa round 2, amo qualify sa round 2, masulod sa round 3 para sa final ng matching. Yes, sakto na Bombo Dennis. Sir, thank you, good sir. Thank you so much. Thank you, sir. At least na malingaw at ako dito ni Sir na ating iban yung gusto na bakul nag-away pagkatod. Ulong kumpan kayo na napalipatan na nabisa sa magtanaw sa mga nagasaot natin na traffic enforcer. Yes, sakto gina Bombo Dennis na kagina daw nalingaw gidi ang mga drivers naton daw hindi na sila mag-abante sa ilang padulungan. Pero damo man da kay anak to sa mga video mo gipang-send kisins kay na ang wag luwas ang aton sining mga commuter, mga driver nato. Do kadamo man si mga kauto nato nga nagtalambay da sige sa dalan para magtan-aw. Yes, damo gid sila Bombo Dennis, no, especially ang mga supporter bala sa tagsa-tagsa naton ka traffic enforcer. Present gid sila para magsuporta sa ilang man nga ano bala mga ginasuportahan nila Bombo Dennis. Ano nga music ang gingamit dira? Ginpatukar samtang ngamon gin sa utan labis naton mga traffic enforcer? So Bombo Dennis, may kanya-kanya mga music nga gingamit ang aton mga traffic enforcer. Kay depende bala sa ilang criteria man Bombo Dennis. So sila may gapili, may ara man nga pili mga pang maskara music, may ara man nga mga pang disco gid bala Bombo Dennis. So sa ilang criteria may ara sang dancing style 10 points, signal timing 10 points, kag music timing 10 points man, bali 30 points tanan Bombo Dennis ang ilang mga gather bala nga mga points.
Okay, no? So, takto na. Kay sa ko kasi magsala ka bala sa imong stapling kag sa imong hand signal bala nga imbes nga mag-sto o mag-go ginpasta po mo kadelikado man hindi lang basta-basta Bombo Cherry nga sing ka naga-saot ka samtang naga-traffic mo dapat makuha mo ni siya dapat ma-synchronize mo ni siya no ang imo sining nga saot imong stepping nga be kag of course imo nga pagsinyas no para sa flow sa traffic Bombo Cherry. Yes, sakto ginabang Dennis na dapat matiming sa aton mga traffic enforcer ang mga paghiho Manila bala ng according sa ilang mga stepping man nga ginapanghimo. Okay, no, kachakto na, okay lang na. So, balon na niya, kahit after sa 22 sini, kung sino mo qualify, siguro, siyempre may mga judges, magkitadara mo nga muna mga maghatag sa rating, no, para ma-qualify sa first round nga competition sa October ito nga balik isa nila lipata ada naman so October 7 Bombo Dennis so bali sa 12 ni sila or 14 October 7 is ano gani sa Biyernes. Yes Bombo Dennis sa Friday so lain naman ni nga dalan Rizal ang ilang nga pagasautan sa Rizal Lacson. Yes Bombo Dennis sa Rizal Lacson naman so bali 12 na lang ni sila guro kung 14 ang elimination round daan subong adlaw. Sige okay na at least daw ara nasugdan ta na ni ang iton nga traffic enforcer dance competition batay till matapos no kung sino ang iga numbrar nga winner Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis. Kung sino man ang magadaog sang sining competition, mati madaog maperde, daog na ni sila tanan Bombo Dennis. Kay syempre sila ni bando na sa trafiko. Tapos talented pag sila sa pagsaot. Terrible, no? Damo magaro mga nag-cheer sila to ay. Yes, damo gid Bombo Dennis, no? Tay mga sari-sari man nga kamera ang gaano sila gakuha kag mga nga support gid nga mga pamilya nila kag mga barkada kag kapwa man nila nga traffic enforcer Bombo Dennis ga suporta mga sa ila. Sige gawon tala na itong bago nga mga fire marshal nga gin-install sini nga adlaw Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, mga fire marshal ang gin turnover sa Cabancalan City kag Ibi Magalona. Ang ining pag-turnover gin pangunahan ni Fire Superintendent Kim M. Silicio, Provincial Fire Director, Negros Occidental. So, bali, ginhatag ni Inspector Harry B. Fernandez ang iya mga responsibilidad kag pati mga official receipt kay Senior Inspector Marisol G. Cordero bilang bagong City Fire Marshal sa Cabancalan City Fire Station. Ang sa kanya Ibi Magalona. So, Bombo Dennis, no, ang sa Ibi Magalona naman sa kay SFO3 Arturo Danili Jr. Okay, sila na subong ang magasugod na pungko bilang mga bago nga mga fire marshal sining sambit ng LGU. Yes, Bombo Dennis, sila gid duwa mismo ang bago nga mga fire marshal naton sa diri sa probinsya. Sige. Samtang Bombo Dennis na Cadiz City Local Government nagdonar sa duwa ka mga bago nga patrol car sa Cadiz City Philippine National Police. So kabay pa Bombo Dennis no ma-turnover dayon sa ila ang mga papilis bala hindi mapareha dito sa San Carlos City nga nawala pa na turnover ang mga papilis ang iya pa ka mga city government o kon local pa ang driver sini kag hindi ang police mga police officer. Okay. So bago ginigiliya brand yung mga patrol cars do kagwapo ka tsuras ng mga patrol cars so Bombo Cherry. Yes, ka mga nagmigid Bombo Dennis no ang mga napanghatag sa ilang mga patrol car. Si check ibalot na sa safety sa police safety sa police ka of course no sa LGU sa Cadiz kon pilayan balo sining brand new nga patrol car nga donar nila sa ila sining kapulisan. Cherry. So, yes, Bombo Dennis. Sige daw kagahod. Sige pa da music. Yes, Bombo Dennis. No, sige pa patukar diri ang mga music. Okay. Sige So, Bombo Dennis, report gikan sa patrol. Ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio,
Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace sa Santillan. Balita sa Patro Madulong sila nga po palagi sa patutunan Bombo reports sa afternoon edition mo to ang unang elimination round sila nga mga traffic enforcer ang nagapasakop karon sa dancing traffic enforcer competition diri sa called part sang aktibidades sang Mascara Festival sang syudad sa Bacolod. Standby na kamo sa ato sa News Center sa aton Bombo Network News. Mga dalag ko labas kag mga nagapanguna nga mga balita. Makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D. Sa lubang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 5, 2022. Sa Christmas countdown, 81 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang sapat at abot kayang food supply sa domestic market tiniyak yan ng National Economic and Development Authority o NEDA sa gitna naman ng inflation pressures. Samantala naman, ang Pangulong Marcos Jr. nagbigay pugay rin sa mga teachers ngayong World Teachers Day. Mga guro naman inilarawan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte na dangal ng bayan ngayong World Teachers Day. Samantala pa rin ang Pangulong Marcos, inatasan na rin ang Department of Environment and Natural Resources na gawing prioridad ang climate change action. Ilang pinagpipiliang maging press secretary na rin naman ay nabawasan daw. Ang vote buying cases naman noong May 9 elections nakatakda ng desisyonan niyan ng Commission on Elections. At sa atin naman police report, Bureau of Immigration na harang ang 2 Africans na may peking Canadian passport doon sa Ninoy Aquino International Airport. Si Presidential son Vinnie Marcos nakilahok naman sa motorcycle training course ng PNP Highway Patrol Group. At sa atin namang international news, si Russian President Vladimir Putin formal na rin nilagdaan ang 4 na federal constitutional laws para naman sa pag-angkin o annexation ng 4 na Ukrainian territory. At sa entertainment news naman, binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez sinimulan na ang aktibidad sa bansang Albania para sa kanyang laban sa The Miss Globe pageant. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, binigyan din po ngayon ni National Economic and Development Authority o NEDA Chief at Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisaca ng kahalagaan pa rin ng patuloy na pagbibigay ng targeted subsidies at matiyak na may sapat at abot kayang food supply sa domestic market para matulungan pa rin ang pamilyang Pilipino sa gitna ng inflation pressures na tinatawag o mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihim. Ginawa ng opisyal na turang pahayag kasunod na rin ng lumabas na bagong consumer price figures kung saan nga para sa buwan ng Setyembre nitong nakalipas na buwan ngayong taon ay humataw sa 6.95%. Pinakamataas na pagtaas ng ilang presyo ng bilihin mula noong October 2018.
Ayon kay Secretary Balisacan, yung pagbilis ng inflation ay naobserbahan hindi lamang sa Pilipinas kumiging sa ibang panig pa ng bansa, dala na rin sa pagbulusok ng demand sa nakalipas na taon dahil pa rin sa COVID-19 pandemic, yung issue sa external pressures sa presyo ng mga bilihin, logistics challenges at yung tinatawag na impact o epekto ng weather disturbances at mahinang exchange rates o palitan naman sa palitan ng piso kontra dolyar o paglakas nga ng dolyar. Iniulat din ng Philippine Statistics Authority na nagkaroon daw ng mabilis na pagtaas sa presyo naman ng commodity at food at non-alcoholic beverages. Yung renta sa pabahay, yung mga water, electricity, gas at iba pang produktong petrolyo at transport na may pinakamataas na kontribusyon sa mataas na inflation rate nitong nakalipas na buwan. Batid naman ay kay Secretary Balisacan, yung malaking papel pa rin ng sektor ng agrikultura para mapanatiling matatag at sapat ang pagkain ng bawat pamilyang Pilipino at abot kaya naman ang mga pangunahing bilihin. At anya, sa katunayan, nagbibigay ang gobyerno ng 3,000 pesos na halaga ng fuel discounts para sa mga eligible farmers bilang subsidiya na rin sa kabila ng mataas na presyo ng langis. Samantala naman, inaasahan ng National Economic Development Authority ang pagiging matatag ng halaga ng piso kontra sa dolyar pagsapit yan ng huling quarter ng taon. Sinabi nga ni NEDA Assistant Secretary Sara Daway Ducanes na bunsod na rin ito ng inaasahang mas masiglang pagdating pa ng remittances mula yan sa ating mga kababayang overseas Filipino workers para sa kanilang mga pamilya rito sa Pilipinas kasabay ng panahon ng Pasko o holiday season. Anya maituturing na winner ang mga nakakatanggap ng remittances mula sa abroad kapag bumagsak pa ang halaga ng piso laban sa dolyar. Sa record ng NEDA, mayroon anyang 20% na households dito sa Pilipinas ang nakikinabang sa remittances. May pakinabang din dito anya sa humihinang piso kontra dolyar ang exporting sector dahil nagmumura na rin ang halaga ng produkto na gawang Pilipinas kapag dating sa pagkadating dito sa ibang bansa. Panalo rin niya ang lokal na industriya na gumagawa ng mga produkto na kukumpetensya naman ng imported goods sa lokal na merkado. May tuturing naman anyang loser dito o talo ang mga importer dahil mas nagmamahal ang imported goods na siyang nakakaapekto naman sa galaw ng inflation. Samantala naman sa kabilang dako ng mga balita, abay yung mga tinaguriang Noche Buena products simula na ring tumaas habang papalapit na po itong buwan ng Disyembre. May mga detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Bomba Elmar, Bomba Ever, mahigit 2 buwan bago sumapit ang Disyembre ay nagsimula nang magtaas ang presyo ng mga Noche Buena products sa mga pangunahing pamilihan sa bansa. Sa Pasay City Public Market ay may mga nakapanayam tayong ilang tindera ng Noche Buena products at sinabi na nila na talagang ramdam na ngayon ang pagtaas ng presyo ng mga ito. Ayon kay Aling Gina, mula raw noong pumasok ang buwan ng Setyembre ay halos nasa 50% na ang itinaas ng halos lahat ng kanyang mga paninda, partikular na sa asukal, gatas at marami pang iba. Ito ang dahilan kung bakit talagang nahihirapang mag-budget ang mga mamimili ngayon, pero nang dahil sa wala raw silang magagawa ay pakonti-konti na lamang muna ang kanilang pinapamili. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng ating panayam kay Aling Gina. Ngayon po, pagpasok ng September, mahal po. Tumaas lahat, pati yung mga gatas, yung asukal, araw-araw na taas. Puti, brown at saka yung wash. Halos 50%. Kasi dati ang asukal nasa lang 50 ang brown, ngayon 90 na ang kilo. Yung wash 95. 105 yung puti. Talagang yung mga mamimili nahirapan mag-budget sa piso nga, tatakbo na eh. Tataas nga lahat. Kaya yung mga mamimili nahirapan sila mag-budget. Pagpasok pa lang ng September, tumaas na eh. Mayroon na pa isa-isa, pa konti-konti, mga isa, dalawa. Kasi hindi nila pwedeng order ng biglaan. Araw-araw nag-iipon sila. Wala daw magawa ngayon. Ito daw ngayon ang yung crisis daw ngayon. Kapag pasok ng September, lahat daw ng bilihin tumataas. Taliwas dito, si Nanay Neri naman ay hindi pa nagtataas ng presyo ng kanyang mga bentang Noche Buena products dahil sa ngayon daw ay pinapaubos niya muna ang kanyang stock. Pero sabi niya, itlog daw ang mayroong pinakamataas sa dagdag sa presyo sa kanyang mga paninda.
Mula kasi sa dating 6 na piso ay pumalo na sa 8 piso ang bentahan nito dahil naman aniya sa umano'y kakulangan sa supply ng itlog sa bansa. Narito pa yung bahagi ng ating panayam. Noche Buena? Oh, wala pang gaano be. Tumaas siya pero yung wala pang ganun pa rin yung price ko. Di pa ako nag-order ng panibago yung dati ko, pinapaubos ko muna. Siguro pag yung dumating na yung new order ko, bagong order, mga itlog. Dati 6 lang yan eh, ngayon 8 na. Bakit? Ano ba sabi ng Kulang daw po tayo sa supply ng mga December yan. December pa. Kasi nasa supermarket naman sila eh. Dito naman hindi, kumbaga yung tamad lang siguro magpunta na supermarket. Si Ate Jenny naman, kasalukuyan na nagisimulang mag-restock ng mga paninda dahil nga nagisimula na ang paggalaw ng presyo ng Noche Buena products ngayon. Aniya, kung ikukumpara sa nakalipas na mga buwan, talagang kapansin-pansin na ang pagtaas sa presyo ng mga nasabing produkto. Kaya naman kanya-kanyang diskarte aniya ang kanyang mga customers sa pamimili. May iba na lumilipat ng brand, habang yung iba naman ay binabawasan na lamang ang bilang o dami ng kanilang pinapamili. Narito naman yung kanyang naging paliwanag. Ngayon po, nagsisimula pa lang kami kasi mag-restock kasi habang palapit yung December, unti-unti na siyang tumataas. Tapos yung iba, parang out of stock daw, ganun. So, compare sa mga nakaraang buwan, mas na siya ngayon. Mas nagmo-move na siya ngayon. Nitong nakaraang buwan kasi, margin siguro mga 5 to 10 per set. Yung mga dalawa, may sauce, tsaka may mga spaghetti per pack, ganun. Sinasabi nila, nagkakaubusan ng supply. Kasi, iba-iba kasi kinukuha na namin. Yung iba naman, yung sa about sa supply, tapos yung iba sa production daw. Yung iba, lumilipat ng ibang brand. Yung iba naman, yung nililiitan yung portion ng gamit nila. Yung iba, walang magawa kasi kailangan nila so bibili. Yan yung bahagi ng ilang naging pahayag natin sa ilang mga tindera sa Pasay City Public Market. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa ngayon, sinasabi itong mga tindera na ito na medyo matumal pa ang bentahan ng Noche Buena products. Inaasahan na dadami yan pagsapit nga ng buwan ng Nobyembre at lalo na pagdating naman ng buwan ng Desyembre. Kung maalala, una nang tiniyak ng Department of Trade and Industry na mahigpit nilang imomonitor ang galaw ng presyuhan ng mga bilihin sa bansa na nakitaan naman ngayon ng pagtaas ng presyo. Dahil pa rin yan sa iba't ibang suliranin tulad na lamang ng pagtaas sa presyo ng langis. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Marlene, isang tanong lang. Yung pagtaas ng mga Noche Buena products, yan ba ay nakabatay doon sa tinakdang limit o SRP? Limitasyon ng DTI, Department of Trade and Industry. Bombo Marlene, kumusta dyan? Actually, Bombo Elmar, dapat talaga nakabatay doon sa itinakdang SRP ng DTI yung magiging presyuhan nitong mga Noche Buena products sa palengke. Pero ang sinasabi kasi nitong mga tenderang nakausap natin, iba-iba doon kasi yung kanilang pinagkukuhaan ng supply. So nakadepende pa rin daw doon sa mga supplier nila kung magkano yung ilalagay nilang presyuhan doon sa mga Noche Buena products na kanilang ibinebenta, Bombo Elmar. So yan nga yung sinasabi ng DTI na talagang mahigpit na lang dapat na i-monitor itong mga presyuhan sa mga Noche Buena products kasi may mga ilan talaga, Bombo Elmar, na medyo nakakalusot pagdating sa mga presyuhan, may mataas sa presyuhan na itong nasabing mga produkto, Bombo Elmar. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Samantala naman sa iba pang mga balita, kaisa umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng National Teachers Day. Sa mensahe nga ng Pangulo, kinilala nito na ang edukasyon ang pinakapundasyon ng isang maunlad na lipunan.
maging ang mga guro na inilalaan ang kanilang buhay upang makapagturo. Kinilala din ng Pangulo ang mga papel na ginagampanan ng mga guro na silang nagtitiyak ng holistic development ng mga kabataan na nangangarap na makapagdala ng pagbabago sa kanilang mga komunidad. Kinilala rin ng Presidente ang sakripisyo ng mga guro sa paghubog at paghahanda sa mga mag-aaral para sa kanilang hinaharap. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., marapat lamang na maipabatid sa mga guro ang pagtanaw ng utang na loob sa kanilang serbisyo dito sa bansa, lalo na ngayong nagbubukas ng muli ang mga paaralan sa in-person classes. Sa huli, binigyang diin din ng Pangulo ang tulong ng mga guro sa buong bansa. Mas tatatag pa ang Pilipinas kung saan ang mga Pilipino ay mas magkakaroon ng kakayahan na maisakatuparan ang isang mas maliwanag na hinaharap. Samantala naman sa ibang balita, nagsilbing stabilizing period daw na tinatawag ang unang 100 araw ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pwesto. Ito naman ang paniniwala ni House and Ways and Means Committee Chairman at Albay Congressman Joey Salceda sa kabila ng nangyaring global disruption. Ayon sa mambabatas, maingat at naging maagap ang naging pagtugon ng Pangulong Marcos sa mga kritikal at mahalagang isyu ng bansa mula nang siya mapo daw sa pwesto. Kabila na rito ang usapin ng agricultural imports tax policy at pagdugon daw sa COVID-19 pandemic. Sinabi pa ng mambabatas na malaking bagay din daw ang pagtatalaga ng Pangulo ng mga competent appointments ng mga cabinet members, drama-free management sa pagtugon daw sa kalamidad at ang pagtutok daw nito sa sektor ng agrikultura. Siniguro naman ni Congressman Salceda na kaisa siya sa pagtatrabaho sa mga key legislative priorities naman ng Pangulong Marcos Jr. Samantala naman, ang pagtiyak pa rin ang pamahalaan doon sa issue rin ng climate change action at sino-sino kaya mga napupusuan na magiging bagong press secretary ng Pangulong Marcos Jr. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Binigyang diin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importansya ng mga hakbang ng bawat lokalidad dito sa pagtugon sa climate change. Ito umano ang kanyang paninindigan hindi lamang dito sa ating bansa kundi maging sa kanyang naging pagdalo sa United Nations General Assembly. At kanina muli niyang binigyang diin ang nasabing mga pahayag sa pagharap dito sa 2022 Department of Environment and Natural Resources Multi-Stakeholders Forum na ginanap dito pa rin sa lungsod ng Maynila. Kitang Pangulo bilang bansang lantad sa epekto ng nagbabagong klima, kailangan natin magsulong ng mga gawaing makakatulong sa pagbaba ng pinsala ng kalamidad. Halimbawa na lamang yung kahandaan ng bawat isa at pati na yung pagpapababa doon sa carbon emission at maayos na paggamit ng enerhiya at hindi naaaksayaw, nasasayang yung ating mga binibili na kagamitan may kinalaman sa enerhiya. Halimbawa na lamang yung para sa mga planta ay matiyak umano na nagagamit ito ng angkop at hindi naaaksaya lamang sa ilang mga gawain. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The issue of climate change is no longer the issue of the day, it is the issue of our times. And because of that, it requires the help, the assistance, the understanding of all of the citizens of the Philippines and for that matter of the world. I have described the global change crisis and the climate change effects on the countries around the world as the first truly global crisis that we have had to face. And I describe it as such for the simple reason that every single citizen of the world is affected by climate change. And it will take the assistance, the help, the understanding of every citizen of the world to mitigate and to adapt to climate change.
Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap na rin ng mga environmentalist sapagkat ito yung 2022 Department of Environment and Natural Resources Multi-Stakeholder Forum na ginanap nga sa lungsod ng Maynila. At dito ay may iba pang mga paksang natalakay katulad na lamang nung pagharap dito sa mga kalamidad at ganun din yung reforestation na target nga ng Pangulo ay nabanggit din. Pero maliban nga doon sa mga environmental issues ay hindi naalis doon sa event ang may kinalaman sa pagbibitiw ng ilang mga miyembro ng kanyang gabinete lalo't ilang key officials ngayon ay nagsialis at bakante yung kanilang mga pwesto. Yung iba naman ay napalitan na at partikular na tanggapan na ngayon ay walang pinuno o kaya naman walang kalihim na siyang nangangasiwa ay yung Office of the Press Secretary. At ilan sa mga lumilitaw na pangalan, ito si Attorney Mike Toledo at nandyan din yung dating broadcaster at politiko rin na si Gilbert Rimulya. At maliban dito, nandyan din itong Transportation Undersecretary na si Cesar Chavez sa Bombo Elmar na hanggang sa kasalukuyan ay gumaganap din naman ng ilang tungkulin sa transportation sector. Si Director Paul Soriano, isang film director at asawa nitong actress na si Tony Gonzaga ay isa rin sa nabanggit na invite o na oferan na maging press secretary Bombo Elmar pero kanya-kanya ng kanilang statement itong mga ito dahil sabi ni Direk Paul Soriano ay mas nakikita niya na epektibo siya behind the scene Bombo Elmar pero handa siyang tumulong sa Marcos administration. Matatandaan kasi natin, ito yung direktor nung nakalipas na SONA ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Habang ito namang si Transportation Undersecretary Cesar Chavez ay nais niyang mag-focus doon sa kanyang kasalukuyang tungkulin. Yung kanyang tanggapan ay gagampanan pa rin daw yung kanilang function sa transportation sector. Habang ito namang si Gilbert Rimulya ay sabi niya, nandyan ang kanyang konsiderasyon dito sa offer na ito pero sa kasalukuyan wala pang pinal hinggil dito Bombo Elmar. Pero itong si Attorney Mike Toledo, medyo mahaba yung kanyang sagot. At sabi niya, handa siya na tumugon kung siya ang talagang itatalaga. At yung experience niya nung nakalipas na mga panahon, kung saan ay naging bahagi na rin siya ng nakalipas na mga administrasyon, ay magagamit daw kung sakasakali na siya talaga ang magiging pinal na mapipili ng Pangulong Bongbong Marcos. Bombo Dennis, so nabanggit mo 4. So out na si Director Paul Soriano. So 3 natitira. Diyan sa 3, Bombo Dennis, kung magtalaga dyan ng press secretary, maring italaga na rin ang presidential spokesman. Sa kaso kasi nitong si Secretary Trixie Angeles, siya ay press secretary, Bombo Dennis. So si Attorney Mike Toledo, veteran yan, naging press secretary at naging spokesman ng dating Pangulong Erap Estrada. So sa 3 ito, medyo alanganin pa si Yusek Chavez. So 2 matitira. Si Attorney Mike Toledo at itong si dating broadcaster Bombo Dennis na Gilbert Rimulya. Gilbert, isang official na rin. So kailan kaya ang pahiwatig dito na magtatalaga ang Pangulo na, Bombo Dennis? Well, ang hinihintay namin may insider na nagbabanggit sa atin. Baka raw sa ika-100 araw ng Marcos administration, meron na Bombo Elmar. Bubulong ko lang. Pero, well, babalita naman natin yan. At ilalahad natin, breaking news pa, Bombo Elmar, pagka meron na talagang napili ang Pangulong Bongbong Marcos na itatalaga bilang kanyang posible tagapagsalita sapagkat pwede naman kalihim lang ng Office of the Press Secretary pero hindi siya spokesperson dahil medyo itong Executive Secretary Bombo Elmar, si dating Chief Justice Lucas Bersamin,
willing din na humarap sa mga interviews, Bombo Elmar. So titingnan natin kung kakailanganin pa ng isang spokesperson kung nagsasalita naman ng madalas ang Executive Secretary o kaya yung Deputy Executive Secretary na nakausap na rin natin si Deputy Executive Secretary Hubert tama. Hubert Guevara, Bombo Elmar. So pareho sila na humaharap sa publiko. So titingnan natin kung may pangangailangan pa na magtalaga ng tagapagsalita. Kung meron namang nagsasalita na, Bombo Elmar. So ang 100 days ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis milestone, sa Sabado yan, di ba? Tama yan, Bombo Elmar. Okay. So titingnan natin kung ano pang mga development dito sa mga susunod na araw at maghahatid tayo ng isang special report para dyan sa first 100 days ng Marcos administration. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita naman, tuloy-tuloy pa rin naman daw ang paghahanda ng Commission Elections sa COMELEC sa lahat ng aktibidades kaugnay pa rin sa nalalapit sana na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa kabila ng nakaambang pagpapaliban dito. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang kanilang inisyal na plano ay patuloy pa rin lalo na pagdating sa mga Notice of Awards. Ngayon din ang mga nasimulan ng procurement dahil sa hindi magiging maganda niya kapag bigla na lamang nilang ititigil ang kanilang isinasagawang paghahanda. Muli ginit naman ng opisyal na magagamit pa rin naman ang mga materyales na kanilang binili para naman sa susunod na halalan kung sakali kung ito ay malipat naman sa susunod na taon. Kumbinsido rin naman ang COMELEC na sa oras na maisabatas na ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections para sunod na taon, ang magiging aksyon na ngayon ng COMELEC ay salig na sa batas. Ayon pa kay Chairman Garcia, posibleng matapos ang pag-imprenta raw ng mga balota sa Oktubre 25. Samantala naman, kumpiyansa ang COMELEC Commission on Elections sa COMELEC na mariresolba nila ang mga kaso ng vote buying dito sa bansa. Sinabi nga ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na malaki ang tsansa na madesisyonan na ang mga kaso ng pagbili at pagbenta ng boto dahil nasa 17 kaso na lamang ang nakasampa sa kanila. Anya ang bilang ng kaso ang isa sa mga dahilan kung bakit mabagal ang takbo ng mga vote buying at selling cases noong nakalipas na pagkakataon. Dagdag ni Laudianco na masyado pang komplikado ang pag-iimbestiga at mga sitwasyon sa kaso ng vote buying. Dahil dito hinihikayat naman ng opisyal ang mga tao na nagrereklamo ng vote buying na lumutang na maglabas ng ebidensya at kung mayroong mga video evidence ng mismong akto ng vote buying ay isumiti lamang ito sa COMELEC para mas mapabilis pa ang desisyon hinggil dito. Samantala naman, sa ibang balita pa, asahan na raw sa darating na mga linggo na mapirma na rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang sa unang panukalang batas na pagtitibayan ngayon ng 19th Congress. Ito'y matapos naman ang ceremonial signing ng enrolled bills ng SIM card registration at ginarin itong barangay at sangguniang kabataan elections postponement sa panguna nitong sina House Speaker Martin Romualdez at Senate President Juan Miguel Zubiri nitong nakalipas lamang na araw. Layon nga ng SIM card registration bill na i-regulate ang bintahan ng SIM card para mahinto daw ang paggamit nito sa mga illegal na aktibidades tulad na lamang ng scam at maging ng krimen. Sa nasabing batas, atasan nito ang mga end users magrehistro sa kaukulang public telecommunication entity bago tuluyang ma-activate ang kanilang SIM o SIM card. Yung pagpapaliban naman ng barangay at sangguniang kabataan elections ay sasagawa yan sa huling Lunes ng Oktubre ng susunod na taon mula sa orihinal na petsa na nitong taon sana ng December 5. Umaasa naman si Speaker Romualdez na magtutuloy-tuloy yung magandang ugnayan sa pagitan ng Kamara at Senado para sa pagpapatibay ng iba pang mahalagang mga legislative measures na itinutulak naman ng Marcos administration. Samantala muna, dyan naman sa Senado, yung budget daw ng Department of Migrant Workers ay lusot na rin daw dyan sa committee level. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandali ito, tapos lamang yung magkakasunod, halos magkakasabay na mga pagdinig kaugnay sa iba't ibang mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At kabilang sa mga sumalang kanina ay yung first time ito na magkaroon ng kumbaga maghingi ng pambansang budget nitong Department of Migrant Workers. At kanilang hinihingi yung 15.2 billion pesos. At ito ay kagad naman
na nilagdan o kaya inaprobahan ng Senate Finance Committee. At ito ay ang naturang halaga, ang 15.2 billion pesos ay mahati-hati yan. Kung saan ang 11.7 billion pesos o katumbasa ng 77% ay mapupunta sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA, habang yung naturang titira na nasa 3.5 billion pesos ay mapunta naman sa Department proper o yung Office of the Secretary. Itong si Susan Ople ang naturang nagdepensa ng kanilang budget kanina, Bombo Elmar. At kapanggan natin yung bahagi na bayag ni DMW Secretary Susan Toots Ople. Policy. With the DFA naman po, very supportive ang DFA sa amin. I mean, kami naman po nagpapakumbaba talaga na kayo yung, kumbaga, DFA talaga may primary responsibility for the foreign policy part. Kami yung labor policy, labor diplomacy part lang po. Kaya sa KSA, sa bilateral talks with Saudi Arabia, meron po kaming kasama sa delegation from the DFA para mag-guide kami. So, and that's the model po that we want to follow. Yun lang po yung challenges namin, sir, talaga yung budget. Kailangan po namin sana ng dagdag sa capital outlay kasi magkaka-regional offices kami. May personnel pero wala po kaming capital outlay. And yung pong sanang extra, kung pwede lang din, bukod sa OFW hospital, yung pong pang-surveillance po namin ng mga illegal recruiters at ng mga human traffickers. Siguro po dun sa punto na yun. Yan ang bahagi ng bayag ni Secretary Toots Ople. Kaya rin, Bombo Elmar, ay isinala sa pagdinig din ng Senate Committee on Finance ang 13.27 billion pesos na 2023 proposed budget naman ng National Economic Development Authority o NEDA at yung attached agencies. Kabilang din sa iniharap, siyempre, yung budget din ng Legislative Executive Committee. At ito naman ay kanina ay pinag-usapan din sa Turang Committee. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang detalye ng ating mga balita. Abay, reaksyon din itong ating mga kababayan na mahilig magtabi ng kanilang mga barya sa kanilang alkansya. Dahil sa nanawagan dito ang Bangko Sentral, ilabas na lamang dahil sa meron na silang diskarte para na wag nang matengga sa kanilang mga bahay yung kanilang mga alkansya. Ano kayang reaksyon ng ating ilang mga kababayan? Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, inulat ngayon ni Department of National Defense Officer in Charge sa Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na tinalakay pala niya sa kanyang Japanese counterpart ang mga napag-usapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Kishida Fumio. Ito ay matapos sa naging pagpupulo ng dalawang leader sa sidelines ng United Nations General Assembly. Sa isang pahayag, ibinahagi ngayon ni Faustino na sumentro naman ang kanilang pag-uusap ni Japanese Defense Minister Yasukazu Hamada sa security developments naman sa Riyong Asia. Kabilang
rin sa mga napag-usapan ng dalawang opisyal ang cooperative activities sa pagitan ng Pilipinas at Japan pagdating naman sa larangan ng defense at security, bagay na dati nang napagkasunduan ng dalawang bansa. Samantala, bukod naman dito ay sinabi rin naman ni Faustino na tinalakay din nila ang pagpapalakas pa ng bilateral defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng maritime cooperative activities, technology transfers at aktibong dialogo naman sa lahat ng level. Samantala, nakatakda ng i-blacklist ng Bureau of Immigration ang dalawang African national na may hawak na Peking Canadian passport. Ang naturang mga individual ay naharang sa may Ninoy Aquino International Airport o NAIA na tinangkang pumasok dito sa bansa gamit ang naturang mga pasaporte. Sa report mula kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, sinabi ni BI Port Operations Chief Attorney Carlos Capulong na ang dalawang pasahero ay dumating sa may NAIA Terminal 3, lulanyan ng Emirates flight mula sa bansang Dubai. Sinabi din ni Kapulong na nagpresenta ang mga sospek na sina Adraman Isa Marian at Halim Aba Suleiman ng Peking Canadian passports. Matapos na malaman ang nasabing insidente, agad naman ipinag-utos ni Tansinco na isali ang dalawang Africans sa immigration blacklist para mapigilan ang mga itong muling pumasok dito sa ating bansa. Nabisto din ang modus ng dalawa sa isinagawang pagtatanong ng mga tauhan ng Immigration Bureau at napansin ng mga itong maraming inconsistencies sa kanilang mga document. Agad namang ipinasa ang kanilang mga pasaporte sa Forensic Documents Laboratory ng Immigration Bureau at dito na lamang peke talaga ang mga ito. Samantala naman, nakipag-partner ang Department of Public Works and Highways sa Japanese engineers na may high-level expertise sa tunnel engineering at road infrastructure development para matugunan pa rin ang matagal ng problema sa trapiko sa Pilipinas. Ayon kay DPW Secretary Manuel Bunuan, nakasentro pa rin sila sa operation and maintenance ng road tunnels at related facilities sa nagpapatuloy naman na Davao City Bypass Construction Project at proposed Dalton Pass as Alternative Road Project. Kasama ng DPW's Chief, si Senior Undersecretary Emil Sadain sa paglagda sa Memorandum of Cooperation kasama mga kitawan mula sa Japan Ministry of Land, Infrastructure, Transport at Tourism. Pinangunahan naman ng kanilang counterpart, itong Vice Minister for Engineering Affairs, Mikio Yoshuka, ang delegasyon ng mga Japanese engineers at nangakong palalakasin pa ang kooperasyon, business relations at capacity development ng Pilipinas at ginarin yung Japanese government. Samantala naman ang mga guro inilarawan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte na dangal ng bayan ngayong World Teachers Day. May nagkalapang balita si Bombo Jane Buna. Si Pangulong Marcos po at si Pangulong Duterte ay nagpapaabot ng kanyang pagbati sa inyong lahat, hindi lamang dito sa Abra, kundi sa buong Pilipinas, sa lahat ng ating mga teachers ng Happy World Teachers Day. Dangal ng bayan. Ganito inilarawan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio ang mga guro sa kanyang pagdalo sa selebrasyon ng World Teachers Day sa lalawigan ng Abra ngayong araw. Inihayag ng Vice President na mahalaga ang papel ng mga guro sa paghubog sa kaisipan at naghihintay na hinaharap para sa mga kabataan. Marapat anya silang pasalamatan dahil sa ipinamalas na dedikasyon, integridad at disiplina. Magugunit ang binisita ng Vice President ang Bangged North Elementary School sa lalawigan ng Abra kasabay ng pagdiriwang ng World Teachers Day. Dito ay naiparating ng mga guro ang kinakaharap ng mga hamon matapos mapektuhan ng lindol noong buwan ng Hulyo. Namahagi rin si Vice President Sara ng food packs at pagbabago bags sa mga magulang at estudyante. Pinili namin ang Abra para sa celebration ng World Teachers Day dahil, una nilang napili ay doon sa Davao Region. Pero sinabi ko, nasanay na yan sila, yung mga tiga Davao City, alam na nila kung paano kami mag-celebrate ng World Teachers Day doon. Kaya sabi ko, punta tayo doon sa mga teachers na nangangailangan ng stress debriefing. Kailangan ng relaxation dahil hindi po madali ang dumaan sa 7 magnitude na lindol. Alam po namin ang pinagdadaanan ninyo and sana yung
celebration natin ngayon ay nakadala ng stress debriefing para sa inyo sa dami-dami ng pinagdadaanan ninyo. Meron pang problema sa eskwelahan, meron pang problema sa personal na buhay, sa bahay, at meron pang ibang problema sa mga relasyon natin sa iba't ibang tao. Ay sana ngayong araw na ito ma-feel ninyo na kayo ay napakahalaga sa ating bansa dahil nasa kamay ninyo ang kinabukasan ng ating bansa. Samantala, sa National Teachers Month, nagpayag naman ng pasasalamat si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lahat ng mga tagapagturo sa buong bansa para sa kanilang napakahalagang serbisyo, lalo na sa muling pagbubukas ng mga klase pagkatapos ng pandemya. Pinarangalan pa niya mga guro sa buong bansa para sa patuloy na pagtiyak ng kabuang pag-unlad ng kabataan habang sila ay naghahangad na maging mga agent ng pagbabago sa loob ng kanilang komunidad at higit pa. Ngayong taon ng National Teachers Month, nagdala sa temang Gurong Pilipino, Dangal ng Sambayanang Pilipino. Mula rito sa Makati City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nakisama na rin ang Estados Unidos na magkaroon ng interes kaugnay pa rin sa kaso sa controversial na pagpatay sa broadcaster na si Percy Mabasa o kilala sa tawag na Percy Lapid. Sa isang statement, sinabi ng US Embassy sa Pilipinas, wini-welcome nila ang pagtitiyak ng mga law enforcement agencies sa puspusang investigasyon sa pagpatay kay Lapid. Si PNP Chief General Rodolfo Azurin naman ay bumisita rin kanina sa burol ng biktima. Samantala, naging statement ng US Embassy ay matapos din na ang gobyerno ng Canada at Netherlands sa magitan ng kanilang mga embahada rito sa bansa ay nanawagan din sa gobyerno ng Pilipinas na panagutin ang mga nasa likod ng naturang karahasan. Nangangamba rin kasi ang mga ito na posibleng magdulot ito ng chilling effect sa iba pang mga journalist na ginagawa lamang ang kanilang trabaho. Ayon pa sa US Embassy, ang malayang pamamahayag sa Pilipinas ay mahalaga sa pagbuo ng magandang kinabukasan ng mamamayan na kanilang nanaisin at nararapat. Samantala, ilang miyembro ng pamilya nagsabi naman na posibleng may makuhang lead na ang mga otoridad, lalo na ang Southern Police District, sa mga suspect matapos ma-recover ang dashcam ng kotse at cellular phone ng veteran radio journalist na si Percival Mabasa. Samantala, inilabas na ngayong araw ng Department of Budget and Management ang 11.5 million pesos para yan sa one COVID-19 allowance o health emergency allowance ng mga health workers at non-healthcare workers mula yan sa private at public hospitals. Sa inisyong ang Special Allotment Release Order o SARO, saklaw dito ang unfunded OCA at health emergency allowance claims ng nasa 1.6 eligible healthcare at non-healthcare workers para yan sa period na January hanggang June 2022. Ayon pa sa DBM, ang latest release ng pondo ay saklaw din ang unfunded portion ng nasa 2,613,331 na approved OCA at health emergency allowance claims ng Department of Health as of September 5 po yan ng kasalukuyang taon. Nasa 18.7 billion pesos ang kabuang kailangang pondo para sa nasabing mga claims. Sa naturang halaga din, nasa 7.92 billion pesos naman na dito ang na-release noon pang February 14, 2022 kung saan sakop dito ang payment sa halos 1 milyon na mga COVID-19 allowance at health emergency allowance claims. Inaprubahan na din ng Budget Department ang paglalabas ng Special Allotment Release Order na nagkakahalaga naman ng 1.4 billion pesos para yan sa special risk allowance ng mga eligible public at private health workers. Sa kasalukuyan ay mayroon ng kabuang 11.85 billion pesos na halaga ng SRA ang nailabas na ng DBM. Samantala naman sa ibang balita, binigyan din po ngayon ng Commission on Population at Development o POPCOM yung pagtutuon pa rin ng pansin para sa institutionalization ng komprehensibong mga programa sa pangkalusugan para sa mga senior citizens ng bansa. Ayon kay POPCOM Officer in Charge, Executive Director Lolito Tacardon, bagamat mayroong kasalukuyang mga pangmatagalang programang gobyerno para sa mga seniors sa mga institusyon o household, dapat din maidala ang naturang intervention sa community level. Dapat anya na mayroong local programs para sa community-based
community-based rehabilitation para matugunan ang disabilities ng mga matatandang populasyon ng Pilipinas. Para daw maging epektibo ang mga programa, ayon sa PAPCOM official, dapat mas maging aktibo pa ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapalawig ng scope ng health services para naman sa ating mga senior citizens. Nakipugnayan na rin daw ang PAPCOM sa mga mambabatas, yung local policy makers at sa government leaders para makalikha pa ng mga pulisya pagdating sa kalusugan, yung socio-economic at iba pang pangangailangan para sa ating mga senior citizens. Noon narito ay sinabi na rin ng isang kilalang profesor doon po naman sa UP na tinatayang magiging aging society ng Pilipinas sa pagsisimula ng susunod na dekada. Sa sinagawang komperensya doon sa Bangkok, Thailand, kaugnay sa selebrasyon ng International Day of Older Persons, sinabi ng opisyal, inasang tataas pa ang bilang ng mga older persons ng 10% sa bansa. Samantala, sa ibang balita, ang Bureau of Immigration naman o BI nakikipag-ugnayan na po sa mga otoridad para matunton ang mga Philippine offshore gaming operator workers na sinasabing kinapitan ng sexually transmitted disease. Kaugnay niyan, may nakalpang balita si Bombo Gerald Ulip. Puspusan na raw ang pagkikipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa mga otoridad para matunton at makilala ang mga sinasabing kinapita ng sexually transmitted disease o STD sa mga Chinese na empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong hindi sakop ng Immigration Bureau ang monitoring ng sinasabing pagkalat ng STD sa mga POGO workers, pero nais daw nilang matiyak na ligtas ang mga ito. Una rito, inamin ni Department of Justice spokesperson Miko Clavano na nakikipag-ugnayan na sila sa National Bureau of Investigation o NBI upang magsagawa ng pagsisiyasat hinggil dito upang hindi na umabot pa sa mga Pilipino ang naturang sakit. Dahil dito sinabi ni Sandoval na tinututukan na rin nila ang naturang issue para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Tinutulungan po natin yung local law enforcement agencies in determining yung identity po ng mga foreign nationals na maaari pong involved sa ganito pong mga kalakaran. Para po once they identify, they can look for links, pakita po nila or may mga patterns po na tinitingnan dun sa mga foreign nationals na yon para po mas madali yung investigation nila and arrest. Sa mga lumabas ngang report nitong linggo, nakatanggap daw ang Department of Justice na sa isang Philippine Offshore Gaming Operator Company mayroong 15 hanggang 20 kaso ng sexually transmitted disease. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, High Mobility Artillery Rocket System at F-35 aircraft ng Amerika magpapakitang gilas sa Joint Philippine-US Kamandag Exercise 2022. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Bibida sa ika-6 na iteration ng Joint Philippine-US Kamandag Exercise 2022 ang ilan sa mga bagong kagamitan ng Amerika sa 2 linggong military exercise na gaganapin sa ilang bahagi ng Luzon at Palawan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Philippine Marine Corps spokesperson Major Emery Torre, ongoing na ang iba't ibang aktibidad na nakatutok sa amphibious operations, amphibious raids and rescue operation, humanitarian activities at ang live fire exercise at lecture kaugnay sa special operation. Sinabi ni Torre, nasa halos 4,000 ang participants mula sa US Marines at Philippine Marines. Kasama na dito mga observers mula sa bansang Japan at South Korea. Sinabi pa ni Major Torre, ang pagkakaiba ng Kamandag Exercise 2022 ay isa na itong full-blown exercise. Ibig sabihin, face-to-face na ito at wala ng virtual activities kumpara sa mga nagdaang taon. Binigyang diin ng opisyal, malaking bagay para sa mga sundalong marino ang kanilang matututunan sa kanilang mga US counterpart. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Marine spokesperson Major Emery Torres sa panayam ng Bombo Radio. Ang ating Armed Forces of the Philippines right now, especially the Philippine Marine Corps, ay magkakaroon ng bilateral exercise with our US counterparts. And that bilateral exercise dubbed as Kamandag or kaagapay ng mga mandirigma mula sa dagat, or in English is cooperations
of the Warriors of the Sea. Bali, we have 8 events from Luzon to Palawan, to Northern Luzon to Southern Luzon events. We have amphibious operations in Zambales, we have amphibious raids, search and rescue operations in Cagayan, we have community health engagement in Batanes, we have this combined live fire exercise in Tarlac, and also we have these special operations, subject matter expert exchanges in Ternate, and we also have exercises events in Fort Bonifacio. Magpapakitang gilas naman sa gagawing live fire exercise na gaganapin sa Crow Valley sa Tarlac ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Amerika na sinasabi ni Major Torre na magkakaroon na rin ng ideya ang mga sundalong Pinoy hinggil sa paggamit nito. Sinabi kasi ni Torre na nasa pipeline na ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program ang procurement ng HIMARS. Ang HIMARS ang isa sa mga weapon system na ibinigay ng US sa Ukraine simula nang sumiklab ang gyera sa pagitan ng Russia at ng nasabing bansa. Sa kabilang dako, dumating na rin sa Pilipinas ang F-35 aircraft ng US Navy na kalahok din sa Kamandag 2022. Iniulat na ang USS Tripoli na isang amphibious assault ship ng US Navy ay dumaong sa port area ng Manila nitong Martes para sa isang port visit. Ayon sa US Navy, ang USS Tripoli Amphibious Ready Group ay nag-ooperate sa West Philippine Sea. Habang nagkadaong sa Manila Port, ipinakita sa flight deck ng USS Tripoli ang ilang unit ng mga Lockheed Martin F-35 Lightning II na itinuturing bilang 5th generation stealth multi-role combat aircraft na kung saan ay nakatalaga ito sa Marine Fighter Attack Squadron 121 ng US Marine Corps. Ayon sa US Navy, ilan sa mga aircraft na ito ay nakumpleto ang kanilang maintenance sakay ng USS Tripoli. Muli, pakinggan natin si Major Emery Torre. In the Philippine Marine Corps, we are operationalizing our coastal defense regiment or our coastal defense capability. And with that, we have in the pipeline the HIMARS, High Mobility Rocket Systems na magkakaroon tayo soon. And with that, the HIMARS of the our US. Yan si Philippine Marine spokesperson Major Emery Torres sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang mga Pilipino ay mahilig mag-ipon ng barya doon sa kanilang mga piggy bank. Ang iba nito talagang alkansya. Pero may panawagan dito yung Bangko Sentral ng Pilipinas at may mga follow-up report dito si Bombo JC Galvez. Sangayon ng ilang mga mahihilig mag-ipon ng barya kaugnay sa paglagda ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kasama ang mga ilang mga malalaking kumpanya ng bansa sa pagde-deploy ng automated coin deposit machines. Sa panayam ng Bombo Radyo, iisa ang naging sagot ng mga mahihilig mag-ipon ng barya. Pabor sila na ihulog na lang sa mga machines kaysa naman daw mabigatan pa sila sa pagbitbit sa mga bag at bulsa. Para kay Jeff Quijano, mahilig daw siyang mag-iwan ng mga barya sa bag niya. Kung yung mga machines raw ay maumpisa ng ma-deploy, hindi na raw hassle pang magbitbit siya ng maraming barya. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Jeff Quijano. Yung sa ganong programa, tingin ko okay yon kasi mabawasan yung bigat lalo na. Coins kasi yon. Siyempre pag coins parang hassle sa mga wallet natin, sa mga bulsa. So yung ganong programa okay yon. Kasi hindi naman mawawala yung coins na ihuhulog natin sa ganong box ba o ano. Kasi mapupunta naman sa parang load wallet, di ba? So okay yon, okay. Sa pahayag naman ni Alvin, bukod daw sa hindi na mabigat sa bulsa, itong programa raw ng BSP ay kapaki-pakinabang daw. Ang reaction ko po regarding doon sa ganun na sitwasyon, is maganda siya kasi actually sa totoo lang yung barya ng ating bansa parang sa tulad namin na mahihirap parang hindi na ganun ka, parang hindi na siya iniintindi kasi parang tinatapon na lang siya. Ngayon kung magiging ganun yung senaryo,
is mas maganda kasi magagamit pa sa grocery o ano, para at least yung barya di na mabigat sa bulsa, nagkakaroon pa ng kapakilabangan. Una rito, ang layunin ng programang coin deposit machines ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ma-recirculate ang mga barya nationwide. Dagdag pa ng BSP, mas mapadadali raw ng machine ang pagdeposito ng mga barya ng mga customers, maging ang pag-redeem din nila ng kanilang mga reward points o gift cards sa mga affiliated retail locations. Hiling din ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ihulog na lang daw ng mga Pinoy ang kanilang mga naipong barya sa automated coin deposit machines kaysa ipunin pa sa piggy bank. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ang presidente ng Indonesia binisita iba pang mga stadium matapos naman mangyari ang matinding trahedya na halos 200 ang patay. Samantala naman ang Pinay reigning US Open Singles Champion Alex Ayala pasok na sa next round sa torneo sa California. Mga balita na yan mula kay Bombo Aliza Eclarinal. Pinaiimbestigahan ni Indonesian President Joko Widodo ang lahat ng football stadiums ng kanilang bansa dahil nais nitong matukoy kung ano ang tunay na pinagmulan ng nangyaring sakuna na itinuturing na isa sa deadliest disasters in the sports history. Nasa syudad ng Malang, Indonesia si Widodo para bisitahin umano ang mga kaanak ng mga biktima at nasugatan sa nasabing sakuna. Kung maaalala, umabot sa 131 katao ang namatay sa nangyaring stampede sa football stadium sa Indonesia. Kaugnay niyan, patuloy pa rin ang isinasagawang personal na pag-iinspeksyon ng Indonesian President sa lahat ng mga football stadium sa kanilang bansa. Samantala sa tennis game naman, siguradong pasok na ang Pinay tennis sensation na si Alex Ayala sa WAT Rancho Santa Fe sa California matapos niyang masungkit ang pagkapanalo sa tennis game kontra katunggali niyang si Alana Smith nitong Miyerkules. Ang US reigning Open Girls Singles Champion ay nabigo ang kanyang kalaban sa score na 6-0, 6-0 sa kanyang pangalawang qualifying match. Una rito, nanalo rin si Ayala sa kanyang unang qualifying match kontra Deniza Markenkevica 6-1, 6-3 noong Martes. Sa ngayon, nakafocus ang atleta sa paghahanda para masungkit ang gintong medalya sa WAT tournament sa California. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang world's number 3 na pole vaulter na si Ejo Biena nagbahagi sa kanyang mga balakid sa kanyang training camp doon sa Italia. May nakong impormasyon ng Star FM Bacolod. Inaasahang mas lalo pang pagsisikapan ni world number 3 pole vaulter Ernest John Obiena na mapagtagumpayan ang mga lalaukang international tournaments. Ito ay matapos siyang tumanggap ng 300,000 pesos mula kay Manila City Mayor Honey Lacuna Pangan para sa gastusin sa mga sasalihan niyang mga torneo. Nakatakdang bumalik ang Southeast Asian Games at Asian record holder sa training camp sa Formia, Italy matapos ang 3-week vacation sa Pinas. Ang 17 podium finishes ay 12 gold medals ang nilundag ni Obiena. Tampok ang panalo kay world number 1 at Olympics champion Armand Duplantis ng Sweden sa Brussels leg ng Diamond Series noong Setyembre 3. Si Obiena ang kauna-unahang Pinoy athlete na nanalo ng medalya sa World Athletics Championships nang kunin ang bronze medal mula sa bagong Philippine at Asian record na 5.94 meters sa Eugene, Oregon noong Hulyo. Sa pahayag ng 26 anyos na Pinoy pole vaulter ay sinisigurado nila ang gagawing technique sa mga susunod na laban, lalo na sasalang siya sa 4 na torneo para sa kanyang European indoor season sa susunod na taon. Take off at like around 4:30, so we need to know, okay, where do I peak, where do I slow down, and like which steps are actually quote-unquote inefficient at that level. Yeah. Lalahok din si Obiena sa 2023 SEA Games sa Cambodia sa Mayo, Asian Championships sa Thailand sa Hulyo, World Outdoor Championships sa Hungary sa Agosto at sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China sa Setyembre. Ang pagkuha sa 6.0 meters ang pinupuntiryang magawa ni Obiena sa mga lalahukan niyang torneo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Si Binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez sinimulan ng mga aktibidad sa bansang Albania para sa kanyang laban sa The Miss Globe pageant. May chika dyan, Star FM Baguio. Nasa Albania na si Binibining Pilipinas Globe Chelsea Fernandez para sa gaganaping The Miss Globe 2022 pageant. Sa kanyang mga larawan sa social media ay makikitang dumalo na ito sa welcome party kasamang iba pang mga kandidata. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa beauty queen na tubong Tacloban City, ikinuwento nitong halos 1 buwan lang ang kanyang paghahanda para sa international pageant. Humingi rin naman ito ng suporta mula sa kanyang mga kababayan. Miss Globe pageant is really looking for someone who is parang influencer. Not just a beauty queen, but who can influence people through her advocacy and mission in life. So I hope that you could also support us in our upcoming pageants. Kakayanin po natin ito at ilalaban namin ang Pilipinas. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez. Si Chelsea ang pangalawang 2022 crowned Binibini Beauty Queen na ipinadala sa ibang bansa ngayong taon matapos si Binibining Pilipinas Intercontinental Gabriel Basiano na lumipad patungong Egypt noong nakaraang linggo at sinundan rin ni Binibining Pilipinas Grand International Roberta Tamundong na tumungo ng Indonesia kahapon. Katulad ni Basiano ay tatangkain rin ni Fernandez ang isang back-to-back win matapos ang successful reign ng Pinay na si Maureen Montaigne. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Tala naman ang pelikula mula sa Pilipinas na on the job nominado sa 2022 International Emmys Award. May chika pa dyan si Bombo Chill Imprido. Hindi napigilan ng chairperson ng Film Development Council of the Philippines na si Tirso Cruz III at ng Movie Workers Welfare Foundation President Lazires Cortez na mag-react sa panukalang mandatory drug testing ng mga nasa showbiz. Ayon sa mga ito, hindi makatwiran ng suspisyon at sa tingin nila ay lubos na magdidiskrimina ito sa mga aktor at performer mula sa industriya. Inulit ni Tirso na kailangan ng industriya ang lahat ng suportang makukuha nito at hindi ang mga mapang-aping patakaran na nagdaragdag lamang ng mga hindi kinakailangang gastos na lalong nagpaparalisa sa industriya. Samantala naman, nominado ang pelikulang On the Job mula sa Pilipinas para sa Best TV Movie o Miniseries sa International Emmy Award ngayong taon. Kinilala ang seryeng On the Job na hango sa 2013 sequel na sumasailalim sa totoong buhay ng mga sakit sa lipunan kabilang ang katiwalian at media censorship. Dahil sa inspirasyon ng mga totoong pangyayari, ikunento nito ang mga bilanggo na kinuha bilang contract killer para sa mga opisyal ng gobyerno at ang paglalakbay ng media man na si Narciso Sisoy Salas na napilitang magsimula ng investigasyon kasunod ng pagkawala ng kanyang mga kasamahan. Isa umano ito sa pinakamahirap na kategoryang ma-nominate ilang taon na ang nakalilipas dahil kung ikukumpara sa mga pelikula sa ibang bansa, mas malaki umano ang mga budget sa produksyon. Ayan muna ang latest update para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Walang pagbabago naman sa naging palitan ng piso kontra dolyar. Samantala muna sa ating forex exchange, ang halaga ngayon ng isang US dollar ay nagtapos po yan sa 58 pesos and 65 centavos. Samantala naman sa Hong Kong dollar na mayroon pong halaga yan na 7 pesos and 49 centavos. Sa Singaporean dollar naman ay mayroong palit na 41 pesos and 35 centavos. At sa Saudi naman, real ay 15 pesos and 66 centavos habang sa euro naman 58 pesos and 76 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father,
we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, mahilig ba kayong manood ng mga festival? Natanong ko yan dahil alam nyo ba na isang bayan doon sa Christmas capital of the Philippines sa Pampanga ay may unique tradition na isinasaga tuwing Disyembre. Ito ang tinatawag na Mahiganga Festival o Giant Puppet Festival sa Santa Ana, Pampanga. Tampok dito ang dambuhalang mga puppet na gawa pa sa bamboo sticks at steel rods na sinuotan ng mga makukulay na tela. May taas ito na umaabot sa 10 feet. Sa ating Christmas countdown, 81 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Marabogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos sa nakaligid sa takang alas 7 sa gabi. Ayong gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan nagaplag na palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Miyerkules sa petsa 5 sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa ato sa liga pagpalagad paglob dayta karon nga gabi may kapod na ang inyong sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog man kita alas 9 ang takna sa nga gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka badragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madraguan nga mabalita sa patag sa inampang kag sa artista. Sa pagkita pagkaupdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporter, sa to sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa maghatagman sa pila ka madraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabaw sa tag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiyotanay sa ato sa liga makautunan mataga permatita abroad, mga piranggata nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz no. At the same time yung makabaran ilang himuon no, search lamang sa Facebook ang Bombo Radio Bacolod, mag-like ka, mag-follow kag siyempre sa YouTube subscribe ka mo dira. Sa ato sa nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod no, kag at the same time kung matigayon ay na no, so everyday or sa tion no, batag adlaw nga tanan nga magpariyon sang live nga mapanatuntunan ang Bombo Radio Bacolod automatic makabaton kamo sa mga live notifications no, mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Kag syempre kalakip naman dira ang pagpabati naton sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pang-Miyerkules ng edisyon sang Zona Libre.
Nanong 13 pangton pila ka madalagkuan nga babalita sa top stories of the day, day 5 sa selebrasyon sang Maskara festival diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, pero do ay sang tinimok-timok, no? Ang mga hinaing sa diri makabanan sang kwan sang aton sila nga mga vendors sa bahin sa Bacolod City Public Plaza, no? Nagapabutsyag kag nagapagwa sa nila sila nga mga hibubunot. Pareho na iya makabanan sa sining pagsiling nga ti daw ay kuno sang event ang plaza. After kuno nga nagkambyo ang administrasyon, no, daw gin pabayan kuno ang Bacolod City Public Plaza. Di kadto kada sa plaza, mainom-inom ka lang, makaon ka lang sang inasal nga manok, no? Way swerte basi matamaan ka, aga magic pa. Gagwa pang imo sa ding abilidad dira, no? So way kagid kuno sang Kalingawan. Kay ang Kalingawan subong ara sa bahin sang government center. Tapos daw disgustado pa ang mga vendor si makabanan to sa pagbukas ang panaad. Panaad, maskara sa panaad, no? Nga kung sa rinti daw dito gid ibuhos naman atensyon sa mga kanto sa Maskara Festival. Hindi dapat yan, no? Originally sa plaza gidatani, no? Ang center sang aton nga event. Di para na kung gabi ti tagaan abida sang kwanda sa mapulugwaon, no? Ato blang gina kwanaton bla, no? Nagligad nga eleksyon nga sus hinakutay man imo sang artista di nga. Grabe nga pahamot mo, no? Sang siring administrasyon nga nagdaog, no? Sa hinakutay sa artista para lang ti magadahan ang tawo. Ti pagtapos sa eleksyon daw ay now, amo lang to si Rico Blanco lang sang countdown. Ano, ay na budget? Hindi ko yung magpati nga wala na sang budget, no? So, bilyonaryo ang mayor ta. Diri sa syudad niya sa Bacolod, bisan personal niya pa na gani nga gasto, masarangan niya nang ibayad niya lang sa artista mo. Hindi ba? Di sige, no? So, basta, no? Ibaloon nato nina, kahit amo na yung informasyon na baton ta, buwas, i-check naton sa bayan sa Bacolod City Public Plaza, ang ilang mga hibubunot man dae, no? Ang sales ninyo da, kamusta? May lang subong daw ay nakaulan, no? So, tigin na bless kita, no? Subong iya makabanan, kay ay nagtupa ang madamol nga ulan. Basta magtupa ang madamol nga ulan, naban-naban, piyadigid ang aton sini nga mga kabombo. Sa bulan na karoma sa sitwasyon, no? Dira sa Bacolod City Public Plaza. Samtang, nano pagidang pila ka mabalita, naton matalakayan ta diri sa aton nga pagpalagan. Si Councilor M. Ang, no, nag-file diri sa resolusyon sa rin makabaran nga dapat, no, investigaran gid ang ining mga water filling stations na wala sa may nagkakaigo nga permit sa rin makabaran pero naga-operate. So ini sa gihapon, no, kuan ini paglikaw naton sa cholera. Kay ti sang taligdan sa iya makabaran nga adlaw ini siya ang nagparigayon, no, sa diri sa public hearing angot sa sining resolusyon nga iya sining agin file, no, dira iya makabaran sa bahin sa City Council. Diri sa may bahin niya sa syudad sa Bacolod. No, ordinance establishing a water safety monitoring committee, no? So wati amo ni ang mga workaholic naton kag mga brilliant nga makonsel kay mo ning gusto ta, no? Iniblang pagkawakala nila igamiton man nila dabla, no? Hindi lang silang papugi points. Kundi ang utok nagagana. It's your time to shine. Pero panilag kamo da, base pa lang pila ka adlaw ti dayaw-dayawon man kamo dia. No, kung nagatrabaho kamo dra, pero ti kung papugi points man lang kag kalapilahan buli nyo da sang pungko nga pungko. Tapos ang sesyon, way man kamo sang may naputan da, wala man kamo sang outcome sa sesyon, ti may papimuyong na lang ino. Palumot na lang tas banga magmuna di sige, no? So, batayan nato niya makabandi sa ato sa riga pagpalagad, tapos do may isa man na kakonsihal nga daw kabingit man. No? Daw matsagan ko daw, hindi public official. Hoy, no? Ikaw, no? Nga alahang pobre ka. Natural na nga makomentaryuhan ka da, no? Hindi siling sus Mariones di garapon.
No, di pa correct pa siya, tapos post pa siya sa social media account. Ay, naano ni man? Siguro naano ni onion skin? Dahil niya justify? Ang iba, di mo komentaryuhan ka pawala lang kay ti public official mo. Kung hindi ka gusto, no, nga makita ang giho mo da, pati panghimong mo da makita, hindi ka magsulod sa public service. Hindi ka magpailiher, hindi ka magpapili, no? Kay gusto ana itong linong kabuhi mo dira ka. Oh, di kundi daw kalayo nga wala sang katapusan na. Panugod pa lang na gani, no? Sang una daw ay magmuna ginatando kay mas majority, panay ara ka mo sa minority subong ka do may mga kamalabalahan ka do may natulupangdan sa inyo dayon nyo react. Ay, okay. No? Sige, wala na isang problema. No? Importante nga tinaga-serbisyo ka mo da. Nagay ka mo sapak sa mga witi-witi, kag-istorya, kores-kores. No, sige. Samtang duga pa sa naton nga babanita, no? Idi kulan mo isa-isa, kadamo, damo gid sa kilala naton nga mga teachers. No? Happy World Teachers Day sa mga teachers naton nga amo gid ni anag hatag sa aton sanggiya para ngati kita ang tuon man sa mga eskwelahan, mapaalam nila kita, makahatag sang respeto, no, sa bahin sang aton siring nga mga katigulangan sa mga kwanaton, ano, sa mga gulang sa aton. No, kag syempre ti maka-insindi sang gusto kay hindi gusto. Malang na mo, no, may ineskwelahan kita, kag importante may ara makita pinanilagan. Di ba? No? So, Happy World Teachers Day. No? Karon ko isa-isahon ko ring mga sa kilala ko lang daan nga mga teachers. Ti daw hindi tanang maubos ang palatuntunan ta. No? So, in general, no, Happy World Teachers Day. No? Sa inyo tanan-tanan, no? Diri nga mga manunudo ta. Nagabay pagati tagaan pa kita sa malawig nga kabuhi, no? Para nga ti kita ang sa gihapon maka-share sang aton nga mga talents. Like sa mga teachers naton nga naga-bira-bira, gabaka-baka gid tudlo, no, sa aton nga mga estudyante nga magmangin maalam. Para sa ulihi hindi man ta matuntuhan. Pero may ara man way iskulahan pero ang obraya panunto lang. Di niya way ginaya pinanilagan. O di ba? Sige no, may special feature ta karon to, no? Sa ato sa ring makotan sa siring celebration World Teachers Day. Anyway, nagtakop ini subong adlaw starting September 5, no, up to October 5, 2022 every year. Amo ini ang pagpanigan naton sa World Teachers Day. No, kumbaga daw culmination ini nga adlaw, no? So kaina dira sa bahin sang pagtilipon naton sa mga teachers, no, may mga event man sila ina, no, kagin patigayon, no, kag mismo ang presidente, no, sa makabaran sang Bacolod Teachers Federation, no, nga si Mr. Richard Hilangre, ang principal iya makabaran, no, sang Bacolod City National High School, no. So dako pagpasalamat every year, no, may tag 1,000 pesos ining ginabaton aton nga mga teachers, no, sa bilog nga Pilipinas, no, sa sining cash allowance. Kay syempre sa lokal iya, no, ang Ecola. Ang Ecola nga 2,000 pesos sa to kuti dugangan pa ini, no, ni Mayor Benitez. Kay ti ko pambalon administrasyon subong, no, daw ay man kuno kwarta. O ang syudad sa Bacolod. Ay dumduman yo tan itong isyu naton nga kwan nga way masulduhan ang aton sa nga mga job order casuals. O damo gali ka reklamo, no, basi buwas maka-interview kita diri sang isa ka job order casual nga way gid masulduhan. Alin pa sa bulan sang Hulyo o nano ang natabo kay ti wala kuno kwarta ang syudad sa Bacolod. O ti kun wala kwarta ang syudad sa Bacolod di nagkadtong kwarta nga nagagiho man nga ang makatapos makita sang isa ka adlaw kun wala ka kwarta ang syudad. Ano na lang ipamayad dada sa bill ta sa Basiwa kag Prime Motor, ano na lang ipamayad dada sa bill ta sa Seneco, sa bill sa telepono, sa internet, sa kunano pagidra itughong ta sa bahin sang aton siring nga mga salakyan nga nagagiho sa adlaw-adlaw. Isaktuhon yung ambal pag siling nga wala sang kwarta, no, kay ti hindi ina mapatihan.
nga wala ni masulda matuod gid magali nga wala na sulduhan ang mga GO, gali kay nahadlok na sila magreklamo kay base kung sila ang madumuntan kag i-terminate. Tigot-tigot mas nami pagid ko i-terminate kay ti nagagwa lang ang pagkawasdik poder sa city administrasyon, no, aragid kung may matabo nga termination. Pero kung ako ni sa mga GO, hindi ka mo magkadlok kay nga, no, inyo na ni inyo na ni tsansa. Sige na, mention ko lang na, no, kay ti amo na impormasyon nagsulod diri sa aton subong nga gabi. Sige, balik kita karon niya makabaran interview to sa kay Dr. Gualberto Dahaw, ang presidente sa Alliance of Concerned Teachers sa CONAC sa Negros Occidental. Grabe ang reaksyon niya makabaran sang aton nga mga teachers magsiling to ni Vice President Sara Duterte Carpio nga siling niya, no, kung taasan ta ang sweldo sang mga teachers, no, diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas basi mawadaan kuno sa manunudlo ang mga private schools. At ang reply dira sa mga teachers kadlaw, kapag dayon hambal imposible, no, nga madulaan sila, no, so amo lang na, no, kay ti mo na ang rason pati maan siguro kato iway gid sang sansang pataasan ng sweldo sang aton nga mga teachers. Tinano na lang ng mga ilang nga take home pay ni, no, so ti kabalo naman kita, no, aton mga teachers ti pero mas aton no, loan mower man. Kung sa bagay hindi man ta mabuhi ko ita utang, no, abe sino da ang way utang magsiling abi tindog na, no, kapag balandra na way ko utang pero buhi ko. Ang pagpangutang kapid niya sa pagpangbuhi ta. Hindi bla, importante gabayad no? Hindi nga ti way bayad. Naman nga tonda sa mga teachers naton ti si Kwan tawag sa ni so si Judith Parinyo ning ilang kilala gid. Si Judith Parinyo ang taga London. Mo ni damo ni kwartas Judith, no, mo ning hulam sa aton sa nga makabanan, no, nga mga teachers. Bagay ti ilaman na, no, ang importante diri makabanti kabalo na makita, no, kay because nga rason ka na mention tadi kay tiyo why gid bilin, no, mga teachers ta. So dapat tani may financial management seminar, no, or financial education abi, no, sa mga teachers nato pati anhon mo kung may makolehiyo ka subong obra mo, isa ikaw ka teacher, isa ikaw ka maestro, isa ikaw ka maestra, kulang pa, no, ang sweldo bisar way ka pa gani utang, no, sa tuition pa lang subo bagay ti subong libre naman mo, no, ang aton sa mga kabanan nga tawag sa gani, no, nga mga kolehiyo, no, pero galing ti ang iba nag-aasigaw man siya ti sa private pagid ka mas nami pagid ang pagtudlo sa private. Di ba, no, so that's why nga ang aton sila nga mga kauturan, no, ginapili man Japon sa private, no, para gati ang standard of teaching bla na, standard of education bla mas lain gid ya. Di mo na gani kung may kolehiyo ka isa duha ka bilog, no, medyo mapiang-piang ka man. Sa report makaroon ng bomba din sa ubikad sa aton sa pagpalagad liton kita sa Kapitolyo Provincial. Ang provincial legal officer sa probinsya sa Negros Occidental, no, Attorney Alberto Nillas, nagdepensa nga hindi kuno iya makabanan pang personal, no, ang ining nasambit iyang pagpasaka sang kaso against sa mga empleyado sang OPA. Hindi kuno ini personal kay hindi paglagas sa ila iya makabanan, no, so ang point out rin na Atty. Nillas nga ti siling niya kung may sala dapat hindi pagtulirahon ang sala, no, hindi konsentihon, dapat nga ini ang pinahan tadlungon. Di kay daw may mga impormasyon kita nga dabaton nga daw ginapigos kuno ining mga kwan aton, no, mga empleyado sang OPA. That time nga darakpan to sila iya nga nag-inom-inom dito sa babahin sang syudad sa Victorias. This oras na sang ila sila nga duty, no, hindi inbound sa ila duty kundi inbound na, no, sang ila sila nga duty. Of course di karon, no, may ara sang elimination sang dancing traffic enforcers.
Di kina daw nagutok-gutok ang trapiko naton di sa area sa Madalagan kadiri sa intersection sang Ramos no kag Lacson bisa Kino Drive kag Lacson no ang venue sang sining gipadagan ng elimination sa dancing enforcers. Hindi kini iya madula no kay nga sang sang nagligad administrasyon ara gid ini no kag ti siyempre lain naman kag bag-o naman nga set subong. Di nakita naman kung paano sila magkulumpas no dala iya makabanan sa saot no with matching music. So damo kita to nagreklamo pero sige lang subong malang niya. Anyway ti talagsa malang tagaan taman onoro ang aton nga mga enforcers. Sa subong grabe ang bantay diri ni Police Major John G. Liba, may mga asan nga mga supervisor kag aton nga bitaw head subong nagalibot gid ni siya. No, sa mga sa mga lugar o intersection naton, no? Bisan diin ka lang diri sa syudad sa Bacol pa i-check kung nagaobra sila o kung wala. Kaysa sa ni kuno nga administrasyon bawal ang ligoy. Kaya dapat may ara gid kuno sang kwandra no sang appearance, no? Medyo kuan ni subong, no? Medyo puro panilag pa lang, no? Kung sa bagay ti ang mayor subong sa syudad sa Bacolod ti way man ta record sang korupsyon way na ta base kabaluman. No? So ti kuan gina maabot ginang adlaw, no? Kabase bala makatipaslong man sila bla. Kay ang tentasyon once nga ara ka sa politika, ang tentasyon hindi ginada madula, no? Ang tentasyon. That's why iya makabanan, no? Nga ti way ka na makita subong ng politiko, no? Nga kuan gid, no? Nang truthfully way gid yan nagapangawti, no? Halos kalabanan na. Hindi mo na gani nga palangubian sang iban ang pamulitika. Sige, balawon ta na karon ni makabaran, no? Diri sa aton na pagpalagad interview sa Police Major John G. Liba, ang aton siring tagpamuno sang bitaw. Samtang duga pa sa nga mabrita tinano ning impormasyon na panimuan naton dira sa bahin sang syudad sa Bacolod, no? Ang ining patagonon nga bidding, no? Sa 10 million pesos ka worth sa medicines. Kag syempre, no, ang balor 1.8 million pesos, no? Luwas sa 10 million pesos, mara pagit sa 1.8 million pesos, no? Sa diri nga bidding patagonon buwas nga adlaw. Ano ining natabo nga damo ang nagreklamo, no? Nga mga supplier nga hindi na kuno sila makabakal sang bid documents. Ang chairman sang Bids and Awards Committee nga si Miss Jean Ramos, no? Asawa na ni former Councilor Dindo Ramos. Daw hindi kuno makita dira sa Bacolod City Government Center. Ano ini ka matuod, no? So ti ginatago ang bid documents ni paano iya makabakal ang ibanda karon? Paano iya maka-intra ang iban nga mga kwanda, no? Nga mga qualified nga mga supplier? Gwa siniti dirugin kordon yun now. Ang lain pa, no? Kay may isa iya makabanan ka supplier pa lang, no? Ang nakabakal, no? Sa bid documents tibot silingon ti siya na. So ari pagid ang impormasyon nga nakuha naton dira sa siring administrasyon abot na balaan ini. No, ni Mayor Alfredo Benitez, ti siling ko gani, si Mayor iya, duway na yan, di mo makita, nga ti may mga kwan sa likod, no, may ara iya makabanan sang, tawag sa gani, no, may ara sang ginahimo nga hindi amo. Pero ang tawo sa palibot niya lang, tawan nyo balaho. May isa pagid ka babaye, no, nga daw, amo ni kuno subong ang kwanda, no, ang nagadikta, isa lang ng kuno kamando, gakurog ang bak mo. Ang Bids and Awards Committee, no? Hindi na Bids and Awards kamuti, no? Kaya basi ka gwa isanabla mga muti kung sulihin sa mga kaso. Ining isa ka babaye, daw may relasyon man ni kuno, daw ginalibin man ni sa isa ka konsihal o sang syudad sa Bacolod nga amo man ang nagabalandrada kag nagapakuan man no? Pahiro-hiro nagapamayor-mayor man daw little mayor man sa kuno abi. No? Next man sa kay Mayor Alfredo Benitez. Pero saway-sawaya ng imong kirida da kay ti daw ka lawayo. Kirida niya gid man kuno ini.
kay daw plano gid sa nini makabanan, no? Nga ti magpagunyadi kay may plano pagid nga gusto niya magbakal kuno sang Land Cruiser nga salakyan. Ang Land Cruiser nga salakyan nagabili na to 5 ka milyon ka pesos. Di daw bira-birahan kuno kay daw siya ang pinakasikat subong. Ber, no? Lantaon naton kagibaloon ta panilagan tang bidding buwas nga daw. Worth 10 million pesos nga mga medical supplies or medicines, no? Dira sa bahin sang bids and awards committee kung isa lang ka kontraktor o kung supplier ang nag-entra. Di ko kuno ang payboard supplier nila nga taga-bata kuno daw muna ni. Di daw kakabit-kabit na ari naging sa dila ko gusto ko naging nga i-mention pero hindi lang anay. Di nga ton lang sinadra, no? Mayor Alfredo Benitez buro balik da ang imo sa iyang palibot dira kay daw amo gining makapaguba sa imo. Bisan anhon mo pakahambal nga ti limpyo ikaw ay isang record sang korupsyon, pero ang tawo nga sa palibot mo amo nang makapapudpod sang liderato mo. Dapat temprano pa pang tigpason nyo ng pagtigpason mo ng sungay nas ni. Parang hindi na magsadsad ang batasan. Budlay ni kontrolon, no? Kung maggabunan na. 27 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pangalagad. No, diriman sa aton sa ringa palatuntunan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 81 dias na lang, Pasko na. So advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan halin diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. 28 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7, magabalik kita pagkatapos kidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalos. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung Sige, balik tayo mga kabaran sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombardio Bacolod Philippines Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Ano ba sa ato sa ring pagpalagad rin sa ato sa ring palatundunan? Oy, may gina-verify kita ka report yung mga kabaran nga daw may isa ka suspension nga ipaparaog sa isa ka barangay official diri sa may bahinsang syudad isang Bacolod. Bulawan tani, no? Sa din mga kabaran daw issue ini sa kinawatay sang kuryente. No, ang ining impormasyon sa nga nabato naton pero way pagkikita sa dokumento so far. We'll try to secure sang documents maybe by tomorrow angot sa didriya para nga makuha na to, madiscuss ta kung ano gid ang nangin rason sang sining suspender sa iya, ano gid kabugat abi ang violation niya bilang isa iya makabanan ka barangay official. Basta issue Sineco ti kon ma-recall nyo na sa ning ligad ang issue sa Sineco, amo na. Sige, bantayan ta na karon din sa ato sa ring palatuntunan. 44 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ginangkanang linya ni Councilor M. Liglo ko tawag na lang guro sa ito kasi kung nagadula-dula signal niya to. Actually nakain sa gaina pero daw na dula guro may mga signal interruptions kita may mga interrupted signal sa karon sa area niya dito sa siniyang gabi. So sige lang kay surahan naton ining public hearing gagin patigayon ini may kang tanan sa siring pagpasar niya sang ordinansa dira sa bahin sang City Council sang syudad sang Bacolod ni Councilor M. Ang ining parte sa bahin sang siring pagpasigurado establishing a water
an ordinance establishing a water safety monitoring committee para pasiguro taman nga ti safe ang ginainom naton nga tubig, no? Dira makabanan or diri bisan diin ka lang ti subong nga dan uso mga water refilling stations, ano? So tanan nagasalig na lang iya sa kuan ano sa pag inom iya kag pagbakal sang tubig, no, sa mga water refilling stations. No, so ti sigurudohon taman, no, nga safe ina kay amo nang aton nga ginainom. Sige. Ari sa piyakalinya, no, nagdihon sa siring ordinansa, Councilor M. Ang. Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Doon kita natugot sa Zoom nato, no? Good evening sa imo, Councilor, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati subong sa Bombo Radio. Yeah, so, Pasensya, nagautod-utod. Guro lain ang tiyempo, nagautod-utod. Ang nakakonect na ko kagina sa Zoom, nagakadula. Oh, gani, no? Sige lang kay sa Imogoro area dira. Okay na naman Yeah. Councilor. Oo, ari ka naman isa linya. May we know sa sining public hearing sang ordinansa nimo nga mag-create sang committee, no? With regard sa pagpasiguro nga ti malimpyo ang aton nga ginainom nga tubig especially sa mga water refilling stations naton, Councilor. Yes, kag hindi lang ni sa mga water refilling station actually, ma-monitor gini sa tanan gid nga water sources naton. Bombo Ponds kay nakita tagid kadamo sa aton mga challenges nga sa aton water source, no. Bisan ang nagahalin sa aton gripo, ang nagapatukod sa mga wells nga hindi authorized or wala mga permit, ang mga water refilling stations. So damo ni sila, it entails a lot of issues, kadamo sa mga issue nga napaidalom sining aton water supply, basta drinking water supply. So dapat gid kag nagakaigo gid nga may ara gid sang committee ba nga maga-focus gid sa ina lang nga mga issue naton kay ti water is life, aton nga importante gid, no, isa gid ka pinaka basic gid nga need sang tawo ang drinking water. So siguraduhon ta gid nga safe ini kag free from contamination. Kay Bombo Pons may outbreak kita subong sa cholera. As a matter of fact, may 3 kita ka confirmed cases, but there are several others nga hindi lang confirmed pero na-hospitalize. Kag ginasuspetsohan nga cholera man kay ang ginamanifest nila nga mga symptoms consistent, no, daw pareho gid sang cholera. So hindi lang ma-confirm kay tungod wala sila na kuan sang stool culture, wala sila na test. Amo na ang aton nga mga concern sa subong. Kag damo sang cases naton sang AGE ng acute gastroenteritis nga mga cases nga ginapatihan sang aton City Health ang either foodborne or waterborne gid kalabanan. So amo na nga importante going forward, nagadako ang aton populasyon, kinanglan may nagabantay gid nga ang aton source, ang ginahalinan sang aton tubig nga ginainom kag gina-consume sa mga households dapat matinlo man. Sang aton to nga public hearing kahapon, ara tanan ang mga representatives sa mga nagakalain-lain nga sektor nga concerned, ara man to ang Basiwa Prime Water nga representative. Isama nini sa mga issues nga aton ginatubang subong. Okay. Kay prior pa man sina do mayara ka na to nga daan ya sang gipapasar nga resolution nga ipang-check ano ang mga water filling stations kung wala may permit ini o kung wala, no? Daw ikaw man sining nakauna gani. Yes, actually nag-conduct na sila sang paglibot kag inspection. Out of 204 nga na-inspect nila, 95 gid ang nakita nga wala sang mga permits, wala sang nagakaigo nga mga permits kag health clearance kag health permits salin sa aton City Health Office. At the same time wala sang business permit. So can you imagine nga damo 95 ang nag-ooperate ng mga water distilling establishments sa palibot sa Bacolod nga wala yan nakaagi check kung bala ang ilang nga mga tubig nga ginasupply kag as a matter of fact kinabaligya safe kag free from contamination. Kung ang mga machine nga ginagamit eksakto ang nagakaangay ang pagtinlo sang mga ginasudlan nga mga botelya at the same time ang mga gripo kung matinlo. So
diri ta ni makita kay na submit na ang report sa aton City Health Office kag gin forward na Manila sa Business Permits and License Office para sa nagakaigo nga mga compliance nga dapat himuon ni sa mga nakita nga mga establishments nga wala mga permit. Okay. Sa sining nga committee, Councilor, sino mag-compose sining? Of course, ang chairman sina is the mayor, vice chairman ang vice mayor, ara na ang chairman sang SP Committee on Health, ang chairman sang SP Committee on Environment, may representatives sa sang NGO POs, kag mga civil society organizations, tatlo na ka representatives, may ara da representative ang Basiwa, Prime Water, kag City Legal Office, ang aton Environment Office sa Senro. So mga amo sina ang composition sang aton committee ba. So bali first hearing pa lang ato or may masunod pa? Actually public hearing ato na tapos kumandayon ang committee report kag na pasulod ko kaina sa session na hingabot ko nga nakaabot sa agenda kahapon nasulod na kaina gin take up na namon sa session kaina. So next Wednesday for deliberation na siya kag for second reading. Okay, no? So ti mayo man na at least, no? So bali ti going back, ti ano na tong latest to sa identify to nga mga water filling stations so ay sa mga permits, ano no kung naka-comply na to? Well, ara pa na ginahulat naman ang feedback sa aton sang Business Permits and License Office kag of course ang aton City Legal Office nga enforcement unit kung ano nang maging kung bala may closure nga matabo or may penalty sila, may fine or kung ano man da ang nagakaigo nga dapat himuon nila, no? Either ma-comply sila sa mga requirements kay dapat na may inspection una bes dapat gina-inspect na sila. Kag ang sanitary inspection is the most important para sa akon kung nahanungod sa aton gina-consume nga tubig, no, ang drinking water. Gani, no, correct, ano ti so ini sila wala gid nakaagi sa sanitary inspection. So amo nang concern naton. I see. Oo, kay tini man ta gusto nga mayo lang ko ay sa may matabo pero kung may matabo ti dako gi nga pala mungol na. Correct. Kag amo na nga ton ginagusto nga ma-prevent bombo ponds. Kaya sa nasiling ko na nag-outbreak kita sang cholera, damo ang cases na sang age, acute gastroenteritis, mga cases sa mga hospitals naton taas kayo, no, nagtaas. Palibot no lain-lain yung mga barangays, may mga cases tanan. Hindi lang sila ma-confirm kung bala cholera, but for sure ang nakita gid nga mga food or waterborne ini nga mga diseases. So hindi ta na pagpadamuon pa na kag ako niya nga suggestion or ang ako niya nga siguro pwede ihambal sa mga nagapamati aton sa mga kauturan kag mga bakulod nun nga kung nagabakal ka mo sang tubig, i-make sure niyo nga may permit ang may business permit una kag may sanitary permit ang water refilling station nga naga-supply sa inyo. Correct gid, ano? So subong nga daan sempo sa tigululan ti mo ni may mga deep well pa councilor nga ara lang sa kilid sa balay nila. Pasensya sa mga nagapalan niya pon subong pero ang mga puso ni grow nila ti ara man da sa tupad nila bala councilor ti delikado gid. Wala labot na may mga open pa so pasensya man liwat sa nagapanyapon pero amo man na ang concern sa especially sa mga lugar nga congested bala kayo inang damo tawo nga mga lugar diri sa aton palibot kag wala hindi sanitary ang lugar mas nagadugang pagid ang aton nga problema sa aton drinking water. Amo gani sige anyway I hope no nga ti kuha na ini no ma-materialize and manang masiling naton nga makitaan tagid ang working committee nagatrabaho nga tukuron nga committee councilor. Yes. Kabay pa kun tani nga kag ang aton di nga tuyo
And objective is once nga mapass ini ang ordinance, mahingyo kita sa aton mayor. I will request the Honorable Mayor Albi Benitez na i-convene dayon ang committee tungod para nga lay down sila kag makahimo sila sang ilang mga policies, at the same time recommendations kung may ara pag kita dapat himuon nga mga layi or local legislation or mga ordinansa or resolutions para nga mapabakod kapag ang aton monitoring sang safety kag potability sang aton drinking water. Oh, okay, no? Sige. Kasoro sa session ka ina na mention man ka naka-attend ka man, no? Sa session. Yes. Oo. Yes. Mamangkot lang kami nagsulod ng information nga dito kung natalakay nadala sa agenda ining isa ka suspension sa isa ka barangay official kung nadala nyo ka ina? Actually, sa other matters na kay katapusan sa kagina nga why siya na-include sa agenda, Bombo Pons, no, sa regular agenda, pero ginpahingabot na kagina sang floor leader ni Councilor Espino, imo nga primo, nga gin-accept niya lang, no, kay tungod na bato niyang correspondence, gin-accept, pero wala na namon matakol Bombo Pons. Okay. Sige, so, sige. base sa dason na nga session. Hindi na mag-discuss ka ba matakol. Anyway, at least positive, no? Ngara na sa council. Yes, gin-accept sa committee. Committee on Laws. Nga ang chairman ang aton man nga floor leader. So, gin-accept sa iya nga committee, and for action man sa iya nga committee kung ano ang dapat himuon. Pero ang correspondence na baton na. Kay daw City Council ang ma-serve sini, ile? Yes, Bombo po. Okay, sige. Thank you, Gida. Anyway, Councilor, thank you, Gida, sa send mo information. Dugangat lang ni ka maka-contact kami sa floor leader, no, sa City Council. Salamat, Gid, Councilor, sa sending time. Madamo mga salamat. Good night. Madamo mga salamat. Okay, sige. Councilor M. Ang, no, sa Dadimakabaran na chairman isa sang Committee on History and Culture, pero mayroon na sa sang ordinansa. Hindi mo nabot sa lingon nga kung nalain mo chairman, di ka na makadihon sa ordinansa, may pribilehiyo. No? Ang mga city councilors nga magdihon sa ordinansa, santo man sila sa nga mga intellectual level, pag-ibalo sa nila or right man na nila. No? So, amo na siya ang ginatawag tang working councilor nga nagatrabaho, git. No, so ordinance creating a committee para nga amo ni ang bantay, no? Sa didri makabanan sa siring mga pag-secure naman nato na, no? Ordinance establishing a water safety monitoring committee. Amo ni siya, no? Sa didri makabanan ang iyang ordinance siya. No? So, hindi lang sa mga refilling stations, but sa tanan, ginakuha na to sa source ng tubig. Kung sa bagay, hindi tanan na mapabalik. Ang sang una, nga, kuhan bala, no? Nga, mag-star ka lang sa libis ng nayon bala. Balaw magro ka muna sang, muna nga, kuhan, muna nga kanta, no? Sa libis ng nayon. Di ba? No? Kasi, bisan, dira man lang gani sa bukid, no? Kung nag-start sa bato man lang gani nagatubod ang tubig, imnon ta katamis-tamis pa. No? Kay preska nga tubig ina, no? Pero subong kay nagatigulang man ang kalibutan, no? Nagadamo ang tawo, no? So okay lang na sang una nga bisa makutkot ka lang da sa ugsaran mo, mapatasok ka lang. Okay na, no? Pero subong kay ginikitikit ng balay, especially sa mga subdivisions man gani, no? Mga squatters naton, informal settlers, no? So hindi na masaligan ang tubig nga makuha naton sa dalom. Because kati mga kuha naton dira man, no? Tanan kapanaog man tanan, no? Ang mga ginapagwa ta sa aton sa nga kalawasan, no? So until nga nagtuhaw ini mga refilling stations, no? Nga may mga reverse osmosis kuno ini, may mga tawag sa gani, may mga ara sang ginatawag nga stages, no? Kay nagalimpyo ang tubig. Mag-agi sa pila ka mas stages.
sang sining machine, no? So hasta nga mangin potable ina, no, kon safe for drinking ang iningat tubig. O, sige no, so mabantayan naton ina, no, kon makalabot na sa tatapan sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Ipoto alas 8 na ang takna sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan, no, dari man sa aton sa ringa pagalagad, no, siling ko daw basta batsaga ko niya sa kay sinuni gani, no, si Tata Abmat do hindi magani maintindihan ning pangalan niya, apelyido, kung sulion mo Tamba gani, no, Tata Tamba, o ano ni siya, babayi, lalaki, or ano siya, member sa LGBT, o kaya ang picture niya dito, may bata man o. Daw ginaarikis kaysa akong komentaryuhan ang mayor niya. Di, komentarista ka man bla, no? Matsagaw ka sa imo daw, asin ka bla nga matunaw ka kung tupaan ka sang ulan. Anyway, ining palatuntunan, sa ngalan palang Suna Libre, why niya sang pili? Tanan diri, no? Welcome. Tanan diri pwede makomentaryuhan. Muna ginasiling ta. No, hindi nga sus pati kami diri daw tudluan mo pa sang obra namon. Hindi na kami karong komentarista. May ari di mayo man ang iban nga naka-insindi, no? Abal niya na yo. No, siguro akig. Hindi ko akig kay Mayor Rabi. Lain niyang tawong akig kag lain ang hindi, no? Ang tawong akig ya mamatay na niya. No? Hindi na nga makadlaw-kadlaw lang, no? So hindi ko yung akig, no? Manabla siling niya siguro ang akig iba do hindi pa gani ko ano. Tiko tapos sa iba di may naka-insindi man siling niya, no? Siling niya ari gin sa wide sa iban mo niya natural na sa broadcast o naka-insindi ganing isa di ho, o si Ma'am Ayet Paragiton. Mahusay si Ma'am Flora Villarreal kinsindi man, no? Kung hindi kaya pibor pangita ka station nga puro lang positive pamatian nan. De kinsindi ganit ni sila kayo. Wala kaya ka insindi. Tiyo may rin niya sa una si Mayor ginakomentaran matos Mayor Bing. Kaysa ang Mayor. Te lang makomentar kami ni kay Mayor Bing kay di na Mayor. Na ano kakitid sang utok niya siniman. Base ang utok niya bato pa bla pero sa isda nga bobla. Hello kay Ma'am Jovi Sarge Amodente, no, rektamente sa bansang New Zealand, no. So tutok man sa aton every night, no, diri sa ato sa ringa palatuntunan. Sige oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 3 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad, no, dugay may kaupod naman si Sir Gualberto Dahao. So, parang atis ma-relate man nato ang serbasyon subong, ang culmination, daw ka na ganyan, no, closing na, no, sa World Teachers Day, no, naton ti, tanan kina mga eskwelahan, no, nagpatigayon sa mga programa, face-to-face nga program, no, sang aton nga mga manunudlo. So, first time, no, nga naka face-to-face after 2 years. Ari na dito ang akon, ang link ko, ihatag to kay sir. No, face to face ini makabanan nga selebrasyon kaida. No, so kabalo naman kamo sa pahig ni Sir Richard Hilangre, no? So kun ano ang ini mga aktibidades, no, kaina sa bahin sang no, sa bahin sang sining nasambit iya makabanan, no, nga programa sang aton iya nga mga manunudlo, no. Sige. With regards sining iya makabanan, no, sang sining mga selebrasyon, siyempre amo nang ginambal tabla, no, ang aton nga mga teachers kwanta gini ginadayaw ta gini kay amon man ni sila ang mga modern day hero naton, no, mo ning aton nga mga modern day hero, no. So bisan adiin to nga putok-putokan sang bukid o kaina, no, dira sa isa ka barangay, no, sa may bahin sang syudad sa Mamalan, no, nagpadulong dito ang team sa Bombo Radio pud sa Philippine Coast Guard, no, kag mga donors naton, no, kag patigayon niya makabaran sang sining paghatag sang mga kwan, no, paghatag sang tawag sa gani, no, sang sining
mga school supplies, no? Ti syempre makatalandog balatsagon, no? Ang iniya makabanan nga kuan naton, no? Nga ginhimo kay ina nga activity, no? After iya makabanan, no? Nga nakahatag naman kita kalipayan. Sa aton sini iya makabanan, no? Nga mga kwandra, no? Mga manunudlo, no? Sa isa ka eskwelahan maning sa bahin sa eskwelahan sa Kasipungan Elementary School sa Barangay Carabalan, Himamaylan City. Di grabe, no? Dira tagali niya makabanan na kwan, dira ta na iya na kitan, no? Hasta ano ang kabudlayan sang aton siri nga mga teachers, no? Ngati nagalabot sa putok-putukan sang bukid, no? Para lang nga makatudlo sa aton mga estudyante. And di man ibla sang una daw madumduman tabla nga siyempre nagdako man ta sa uma, no? Kaagi man ta gani sang una soksok isa lang kabilog nga short sang elementary ta. Ginabalik-balik ta lang na t-shirt, no? Short kay sa una tindi pa gid usong uniform sa amon mo nga tsimpo. No? Ay karong mabisto nga may edad-edad na tanong. Sang una pa mo sila sang una mo, no? Pero hindi frankly speaking, no? Gabalon sa una, way pa mga balunan, mga mga suludla plastic ni, no? Tayo na lambal ba? So dahon sang saging pinakapopular gid ni, no? Kabalunan ti amuning ilang ginabalunan to. Ginapagi sa kalayo bla para hindi magisi, no? Isa ang term to sa amos lahob ambot ano na di. No, ginapagi sa kalayo para maghumok bla. Nga matiner kini magisi dali-dali, no? Ang dahon sang saging ugbos gid na bla mo nang ginakwa ta. Or gulang-gulang lang sa ugbos, no? Nami na iya, no? Kay hamot ang kanon, no? Di bla? Hamot ng kanon butang mo da mo. Tapos nang sampawan mo sang kwan sang tabagak nga uga or sapsap nga sinugba or pinirito pag-abot mo sa eskwelahan, no, klase pagpanyaga, no, pagbukas mo sang balunan mo nga dahon sang saging sus kanami sang kwan sang duga sang uga. Kanamit sang kanon. Namit kanon, no, pating kang mga tudlo sang kamot mo dilapan mo. Tutuod na iya. Di bla, no? So kanami kay tikay na to bala may interview kita to nga may estudyante nga daw first honor kuno sa eskwelahan niya. Hindi kisa gusto mag-absent kita mo sa mga remote areas na gid na, no? So gusto niya gid may eskwela. So dira pa lang bata pa lang makita am ng eagerness niya, no? Ang iyang kuan ano, capacity nga ti or iyang pamatasan nga gusto niya gid nga mag-learn. Para sa aton sining para sa ila sining nga buwas damlag. No? So muna hindi tabindihan kay pigado man kita, no? Sa pigado man kita nagalin hasta subong pigado Japon. Sige, hari isa sa mga bisita naton subong nga gabi, si Dr. Gualberto Dahaw, presidente sa Alliance of Concerned Teachers, no? Diri sa may bahin sang Negros Occidental. Doc, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Pons, good evening. Kag sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio sining takna sang kagabihon. Mayong gabi gid sa tanan. Yes, Doc, no. So long time no hear man, ano? Sa imo. Thank you gid sa sining accommodate sang tawag damo, Doc. Sa celebration, no, sa Teachers. Sa celebration sa Teachers Day starting September 5 until today, no? Siyempre, daw, kumbaga, daw, balik-balik rin yung mga hinaing ninyo, nga daw ay ginahatag sa gobyerno, bisan sino, padra ang presidente, no? Doc, but still, ining Teachers Day nga October 5, no? Pwede tababalaan kung ano sa gihapon ang inyong paglaom sini, para nga una, ang pag-increase sa sweldo nga, dapat mahatag ini sa inyo subong. Bombo Pons, sa tanan siguro mga ako sang pagtamyaw sa tanan nga manunod do nga nagapalamati supong kag nagatanaw sa Facebook Live sang Bombo Radio. Happy Teachers Day, no? Bisan hindi ka amo na kadako tang rason ta nga mangin happy ang Teachers Day naton, at least may
may kalipayan man taghihapon nga nakita sa tunga sini sang aton kahimtangan nga daw hindi naging mayo. So amo nang Bombo Pons naghiwat kita kagina sang anang culmination na ini no ang actually World Teachers Day ang October 5, but in the Philippines celebrate kita sang World sang National Teachers Month no starting October 5 to September 5 to October 5 no. Nakabulan nga selebrasyon no sa pagpasidungog sa mga teachers nato sa bilog nga Pilipinas. Oo, amo gani no. So sa inyo nga programa kag sa part man sang act no, siyempre daway na ni untat siguro dok nga i-fight out ninyo ini ang ining una ang increase sa sweldo. Oo, Bombo Pons ang rason sini hindi kay tungod sa personal nga kaayuhan sa mga teachers lang no, kundi ang gina-fight out naton ini nga ang pag-ayos ang kabuhi sang mga manunodlo isa man ini siya ka pamagi naton nga mapaayo ang edukasyon sa Pilipinas. Bombo Pons, hindi manigar sa subong nga ang pungsod naton, in fact ang bilog nga kalibutan naga-experience sang ginatawag naton nga crisis sa edukasyon. No? Crisis naman after sang 2 years na pandemic nga wala kita nakakandak sang face-to-face nga edukasyon no sa mga bata naton. Wala gid nag-uswag ang ila learning sang gingamit naton ang distance learning naton, especially ang modular nga pamaagi sa pagtudlo no nga sa din ng mga bata. Madamo kita bala sang mga nanay Bombo Pons nga nag-alam pero ang mga bata wala no. Ang first day o first weeks no sang aton klase subong nga school year ginsugata kita sang problema nga ang mga bata naton kadam-an sa ila hindi kabalo magbasa kang magsulat. Amo ining krisis nga ginatubang naton. We cannot proceed no with our lesson sa kada subject area susubong. Hindi may mga ginatawag kita nga competencies ka kada subject area. Hindi kita maka-proceed dira kay ang mga bata naton hindi kabalo magbasa kang magsulat ang kadam-an sa ila no. So kung magproblema gani kita sa basa kang sulat, problema na ng comprehension. Hindi nila maintindihan kung ano ang ginahambal sa mga instruction sa maestra, especially kung nagagamit sa English, no? Nga instruction, no? Sa aton kabataan. So, ini nga tubangon sa mga manunodlo sa buong, this is a great challenge sa mga manunodlo naton, no? Nga ginatubang. So, ini isa ka rason man nga ang sa adlaw sang Teachers Day tani, ginapabot namon nga ang gobyerno maghatag sang iya pagpahayag, no? Nga ang suporta sa aton teachers no i-implementar gid niya no ang mga teachers naton nga overworked, underpaid, kag undersupported no meaning wala gid niya ginasuportahan ng mga maestra naton. Ang nakahambal kita sini sa nga underpaid kay tungod nga ang mga sweldo sang maestra naton gihapon below the poverty level no below the standard cost of living. So, ang mga maestra naton, nagka-problema sa ilang pangabuhi, how could we expect sa ilang nga makatudlo sang maayo sa mga bata naton? Amo nang rason kon nga nga ginadusog naton nga pasakaan ng sweldo sang mga maestra, no? In fact, ang konkreto nga demand namon, it's actually salary upgrading from salary grade 11 sa teacher 1 to salary grade 15. And it would follow na no ang sa salary grade 11, 12, 13, 14, no? So adara siya ang teacher 1, teacher 2, teacher 3 ma-follow na dapat basta ma-start siya sa salary grade 15 ang teacher 1. So ina siya nga mga rason kon nga kay para makita naton no nga in fact justified no ang ginahambal naton kag legitimate na siya kay nga sa konstitusyon naton ginahambal kag sa Magna Carta for Public School Teachers nga kinahanglan ang sweldo sa mga maestra should be comparably favorable no as compared to other teaching professionals no na similar nga levels ng teachers. Just ina siya tungod kay gusto naton pa improve ang aton educational system, ang education naton, improve naton. One way to improve our education is to improve the plight of the teachers. Kaya mo na ang aton nga rason gid no nga ipasakang sweldo no. Ang ginrason sa aton sinisang ini nga gobyerno sa bago nga gobyerno ni President Bongbong Marcos Jr. kag ni Vice President Sara Duterte
hindi pwede ipasakaan ng sweldo sa mga maestra kay madulaan kuno maestra ang mga para private school teachers. Yes, no? yes. Pero Isa pa na. ina siya nga, yes, to move on. Oo, isa pa na sir, amo na ang isa sa mga Munang- counter ni Vice President Sara Duterte Carpio, Secretary sa DepEd. Yes. Ang masubo lang dira bumbupons kay ginpromisa ina antes pa nagtaog sila sa eleksyon nga pasakaan ng sweldo sa mga maestra. Pero subong hindi na lain ang huni nila no, na hindi na pwede kuno. Pero sa totoo lang ang amon ginatanaw dira nga both teachers in the private and the public school should be upgraded, no? Kaya nga aman nga ni madulaan sila sang maestra, kung ipasaka nila, that means dapat pasakaan na nila sweldo sa mga maestra sa private school. Kami naga-support gid sina, no? Hindi lang kay kami ang nagapangayo sa public schools, hindi lang kami ang nagapangayo sang increase kag upgrading, but also we also demand for the upliftment no of the salaries of teachers in the private schools, no? Ang amon mga counterpart dira. So ang masubo lang kay siyempre manubo-nubo sila kumpara sa amon, pero they enjoy naman sang other benefits no. Pero dapat ang basihan sang sweldo, it's not the sweldo sang private schools or ang public schools, but it should be the cost of living, no? Ang NEDA naton gan nag-ako so nagligad na 2018 pa to atong may controversial bala nga ginhambal nila kung pila gid ang sweldo ang dapat nga standard cost of living nga silang nila ginbawi nila by saying 40,000 kuno at least a family of 6 should earn 40,000 pesos para have a decent life, no? Pero subong 2022 na, meaning ang estimate sang Ibon Foundation na we need at least 60 to 100,000 pesos, no? Pero hindi na gid man amo na nga siling ginapersa tag ng gobyerno sina, no? Pero ginapakita ta lang sila nga in order for us to deliver quality education, which is the demand no of parents and of course this country gina-demand nga we kulihot na kita bala bumbupon sa tanan nga country, kitang pinakakulihot no in terms sang science and mathematics, no? Kag sa general education naton kita ang nagakulihot tungod isa sa factor dira ang mga maestra naton, no? Tapos ang Pilipinas isa man sa country nga kulang gid kaayo sang support halin sa gobyerno. Makita naton ini nga ang backlog naton sa classroom, linibo ka classroom ang kinahanglanon naton sa subong bumbupons nga wala ina ma-provide sa gobyerno naton. In fact, nagagasto kita sang lagko kayo no sa iban nga mga project pero ang education nagakuan kadamo sang classroom backlog naton sa classroom, no? As well as backlog sa teachers naton, lang shortages of teachers. Ano gani kay mabalik kita sa subong sa face to face nga ang aton teacher wala man dugangan. Daan na ini nga may backlog, no? Ang experience ng mga maestra naton bumbupons nga sa sunod sang duha ka semana sang ini nga sinimana nga nagsugod kita nagintunga nilang klase, ang the most effective nilang kwantani na class size is 20 to 25. It's more than that. In fact, ang ibang nga country amo na ang standard nila. Talang din sa Pilipinas ang standard nato niya, it's more than 40, no, 45. Now, which is very difficult to manage, no, by a single teacher. Sa ibang nga country, may teacher na, may teacher aid pa. So, matatapan din nila maayong mga estudyante naton. So, amo nang nagdugang karon, no? This coming November 3, I think, no? We will go back to the full swing implementation of face-to-face, na? Meaning 5 days na kita nga makuan face-to-face. At the same time, ang aton class size, mabalik naman sa dako nga class size na 40 to 45. Amo ni ang ginawori subong sa mga maestra kay tungod nga ang mga bata nga dan hindi kabalo magbasa nga magsulat, tugangan pang class size nila nga dako, hindi na gid nila matatapan ining basa kag sulat. No? So ang duha ka tuig naton nga backlog, this will not be recovered, no? Ang backlog naton nga duha ka tuig hindi ma-recover sa isa lang ka adlaw o duha isa ka semana o duha ka semana o duha ka bulan kay tinuig ini, no? We need ample time no an effective teaching gid sang mga maestra naton. Isubong kong tanaw nimo kadamo sang mga kukulangan naton, no? May mga wala labot sa classroom, mga bangko pa kulang pa. So amo ni ang makita naton, amo na hambal ko kag ina daw kadjutay gid kaayo sang reason naton to be happy in this special day for teachers ining aton nga World Teachers Day, no, especially dito sa Pilipinas nga daw ka
dulong gid sa palabuton sa edukasyon naton tungod sinang mga issues nga gina-raise naton sa gobyerno. Tumumupon. Okay. So, those are the things, no? Nga ti, why gid untat ang pagpalabot nyo sini sa gobyerno, no? So, ti, base pa lang man nga madula ang pagkaturpe sa gobyerno nga matalupangdan man nila ini, Doc, no? Ay na mga inaing ninyo. But, isa pa gid bumbupon. Inang kasubo kayo batyagon bala tong issue bala sa laptop namon. Na kung sa bagay ay kaathagla kayo nga may focus wala nga katabo sa sa pagpakal sa to sang laptop nga to nga supposedly ang dili sa to sa original nila nga nga presyo sa laptop is 60,000, no? Pero 30 plus 30,000 plus. Pero ang nahimo nga 60,000 ang bakal nila. So klaro nga may somebody nga nagwandering nga nagmanggad sini sang parta sang gobyerno nga isalin sa laptop. Eh kasubo kayo bombopons nga ang DepEd tani amo ni siya ang haligi sang values pala sang kabataan, honesty. Pero diri pa matabo ina ang kabla ng athag bala nga corruption bala, no? Sa DepEd kahuluya kayo bumbupons na samtang ang mga bata naton tanawa bala ang ginapakita sa atong video nga nagapakulang-kulang, no? Wala mga bangko, mga eskwelahan, pero may kwarta ang DepEd nga nagakadula, no? Gina-magic. Tapos DepEd kita pa, no? Dapat hindi kita nang bala sang corruption diri, no? Kita ya modelo kita dapat sang honesty nga ginatawag. So, nagpalala pagid ang corruption within this agency, Bombopons, sang problema naton sa edukasyon. So, kasubo kayo, Bombopons. So, ti, on the other side of the coin, ti, amula na, no, hindi dugid ya batas nga talikdan man ang mga kabataan. So, nga nagakinanglan man sang, sang kinaalam, halin sa aton siri nga mga teachers, Doc, iti, daw mo nang sinumpaan sa ninyo. Yes. In fact, Bombopons, ang trending subong kadamo pala sang mga maestra nga nagkanto may massive exodus subong sang teachers nagapakadto sa United States subong ang iban sa US tungod kay hindi na gid nila mabatas diri ang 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 kaimtangan diri sa aton sa Pilipinas na siya dugid kanubo sang sweldohanay diri samtang may opportunity naman na makakita sila sang greener pasture dito. But of course, ang positive lang dira Bombopons kay there are teachers nga willing pa mag-sacrifice sang ila kabuhi para sa mga bata nga ini, no? So may nagapabilin pagid man diri sa aton. Pero we will not wait for teachers to lose hope kag maglakat sila kag bilin nila ni ang responsibilidad nga ini, no? So it's now on the part of the government to show concern for the teachers, and by showing this concern to the teachers, they are also showing their concern to the future of this country. Kay ara sa kamot man sa mga teacher ang pagmold sini sang mga bata ngayon, no? Nga mangin palabuton nga leaders, mga palabuton nga citizens sa aton country, nga mangin mauswagon man ini kuntani nga country, no? Nga hindi pagabayaan sang mga Pilipino kag magkadto sa iban nga country, no? Kag magserbisyo sa iban didto. Di mo lang natani ang ginapangayo naton Bombopon. Okay, sige. Doc, mabuhay ka. Again, happy Teachers Day. Salamat sa saringa time. Good evening. Salamat sa tanan nga gapamati si Bombopon. Salamat sa mga manunodlo. Happy Teachers Day. Sige, si Dr. Gualberto Dahaw, ang presidente sa Alliance of Concerned Teachers diri sa Negros Occidental. May kagtanan sa sing culmination sa Teachers Day, World Teachers Day subong nga adlaw, Oktubre 5 tuig 2022. Sige, may gipreparar man kitang special feature iya makabaran, no? Dari sa mga modern day heroes naton nga mga teachers, no? Nga without them, no? Hindi man kita makalabot sa amo sini nga mga estado na sa pagpagabuhi naton, no? So without them, wala sang broadcaster, wala sang doktor, wala sang nurse, wala sang engineer, wala sa abogado, tanan, no? Nga mga professionals, no? Naton diri sa bilog sini iya nga kalibutan. So hatag ta tribute iya mga kabaran, may gipreparar, no? Ang aton research department, Bombo Jazz de Jesus Marigal sa tribute para sa aton nga mga teachers. Happy World Teachers Day.
bagay na dapat pagsikapan. Subong adlaw, Oktubre 5, aton kinaselebrar ang World Teachers Day. Ang pangkalibutanon nga paghatag sang importansya kag pagpasalamat sa tanan nga mga manunudlo sa bugos nga kalibutan. Kalikip na diri ang aton ginapabugal nga mga Pilipino nga mga maestro kag maestra. Ang espesyal nga adlaw, agud aton sila matagan sang special tribute sa pagpanguna sang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o kun UNESCO. Karunungan ay kailangan lang, dunong ay gamot sa kamangmangan. Ang World Teachers Day ginahiwat ini kada tuig. Kada mag-abot ang petsa 5 sa Oktubre. Ang selebrasyon ginsuguran sadto pang tuig 1994 kung sa diin ginatagan sang pasidungog ang tanan nga mga manunudlo kag mga organisasyon sa mga teachers sa bugos nga kalibutan. Ang kayawatan nagahandom nga ma-mobilize ang suporta para sa aton nga mga maestro kag maestra kag mapasiguro nga ang kinahanglanon sa mga kabataan sang masunod nga henerasyon sa patag sang pagkuha sang kaalam ang mapadayon kag ma-meet sang aton sini nga mga teachers. Suno sa UNESCO nga ang World Teachers Day naga-represent sang significant token kung sa diin nagahatag ini sang awareness, pagpainsyende kag pag-apresyar sa ningin dako kag vital nga kontribusyon nga ginahatag sa mga manunudlo sa patag sang pagtudlo kag pag-edukar sa aton nga mga kabataan kag subuman sa kabugusan nga development sang tanan-tanan. Labis-labis ang mapapala, magsikhay ka lang sa pag-aaral. Nasa guro ang wastong landas, ngayon'y sikapin mong ito ang mabagtas. Ang Educational International ukon ang EI isa ka global union federation nga amo ang naga-represent sang education professionals sa bugos nga kalibutan. Ang madako nga pagpati nga kinahanglan kilalahon gid kag dapat iselebrar ang Teachers Day worldwide. Nagapati man ang ini nga federasyon nga ang mga prinsipyo nga yara na saad sa gindihon nga 1966 kag 1997 recommendations ang iga implementar gid sa tanan nga mga nasyon sa bugos sa kalibutan. Sa ibalaan nga sa karon mayara sang 195 tanan ka mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan kalikip na kita diri sa Pilipinas. Base sa statistics sa 195 countries all in all, mas sobra man isa ka gatos nga mapungsod ang nag-obserbar sa World Teachers Day. Kalikip na diri ang Pilipinas kada mag-abot ang petsa 5 sa Oktubre. The efforts of Education International and its 401 member organizations in 172 countries and territories have contributed to this widely spread recognition. Every year, EI launches a public awareness campaign to highlight the contributions of the teaching profession. Wala labot sa UNESCO, pinapagid ka mga grupo nga nagaugyon sa sininga kaywatan. Amo ang International Labor Organizations, United Nations Development Program, ukon ang UNDP, United Nations Children's Fund ukon ang UNICEF, kag ang Education International ukon EI. Wala labot sa World Teachers Day. Mayara man ginahiwat nga Teachers Day locally kung sa diin ginatagan sang pasidungog sa mga kabataan ukon estudyante ang ila mga manunudlo. Teachers Day is intended to be special day for the appreciation of teachers and may include celebrations to honor them for their special contributions in a particular field area or the community in general. Ang petsa naman sang Teachers Day nga nagadepende sa isa ka pungsod kag diri sa aton sa Pilipinas sa wala pa nag-abot ang COVID-19 pandemic. Ang Teachers Day kalabanan ginahiwat sadto sa mga eskwelahan sa tunga-tunga sa mga binulan sa Setyembre kag Oktobre, labi na gid sa bahin sang elementary kag secondary levels. Sadto ang kaywatan gilakipan sa paghatag sa mga estudyante sang bulak ukon pagsibit sang corsage nga nahuman sa bulak nga orchid sa
sa ila sini nga mga teachers. Subong man may ginahiwat nga programa kung sa diin naga-perform ang mga estudyante sa mga short skit may halad nga mga ambahanon kag pagsinaot. Ukon ini gani binalaybay angos sa mga pinalangga nga mga manunudlo. Ini nga espesyal aktibidad ang ginapangunahan sa mga senior students sang Student Council sang eskwelahan. Nasa guro ang wastong landas, ngayon'y sikapin mong ito ang mabagtas. Oras na upang ikaw ay magising. Sa bukos nga kalibutan, ang dekalidad nga edukasyon naghatag sang paglaom kag promisa para sa masanag nga buwas damlag sang tagsa-tagsa. Kalakip na diri ang maayong nga standard sang pagpangabuhi sang aton nga mga kabataan apang suno sa halambalanon nga wala man sang quality education kun wala man sang competent kag motivated nga mga manunudlo. Gani, dapat hatagan gid sang suporta ang mga teachers. Ginapanawagan nga matagan ang aton nga mga manunudlo sang supportive environments, nagakaigo nga quality training kag subuman mga safeguards para sa mga diretso kag subuman responsibilidad sa aton nga mga maestro kag maestra. This song is for those who inspire us today, who always lend a helping. Si ma'am kag si sir ay isa sa madamo nga mga factors kung nga ang mga kabataan yara sa bulutuan. Sila ang naga-influensya sa ilang mga estudyante nga magtuon. Sila amo ang nagabulig sa mga estudyante to think critically, process information from several sources, work cooperatively, tackle problems, and make informed choices. The tough times in their lives, for that we say thank you. Bangod sang papel sa aton nga mga manunudlo kung nga mayara kita sang respetado nga mga presidente, abogado, doktor, nurse, mismo mga teachers, kag madamo pa. Si sir, kag si ma'am, nga mo ang aton ginakabig bilang aton ikaduwa nga mga ginikanan ukon iloy kag amay sa sulod sa bulutuan. They are the persons who help us to be a more productive and worthy citizens in the future. So, sa aton tanan, dululungan kita nga magpasalamat sa aton nga mga dear teachers. You have made a difference. You have shaped our minds. You have changed the world, one child at a time. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Sige, salamat gid. Bombo Justice Jesus Madigal sa liwat happy Teachers Day sa aton nga mga teachers sa bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. 33 minutos sa kaligid sa taknang alas 7, balikan ta report ni Bombo Dennis Rubica, report ni Bombo Cherry Grace Antillan pagkatapos gidamang sini. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa Balik tayo mga kabalan sa aton nga pagpalagan ng 45 minutos sa kaligan sa taknang kalas 8 sa gabi. This time dito kita sa pabalita ng gikan sa Negros Occidental Provincial Capitol. Kung sa kay Bombo din sa Bika, ang Provincial Legal Officer nato nagdepensa. Hindi pa panaog sa cause order sa mga empleyado sang OPA nga nag-violar, nag-abusar gamit sa masalakyan sa probinsya. Hindi kuno ini pagpamigos. Kako na kay Attorney Alberto Nillas de Tamarano nasagad ka sa PAC sa ning nakasala na tapos daw hambalon pa daw ipagwa pa daw sila pang makaluluoy kay sila nakasala. Hindi mo ni pagdisiplinahon din ini magabalik ini sa kay Governor Bong Lacson, no? Aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa muna pakita tabla nga may political will kita. Kung may sala, hindi pagtolerahon, disiplinahon, no? Kag tuduan sa insakto. Klaro? Check naton sa Pia Kalinya ang report, no, ni Bombo Dennis Rubica sa bahin sa Pia Kalinya. Bombo Dennis, sa ma-report, please come in. Pons ining mga ginahimo ba lang mga pagwa no sang show-cause order sa ato sa Provincial Legal Office. Di lang bumupon sining sa mga sa mga personnel tubla sang OPA. No kay pinakauli may ara pagit nga mga personnel sang mo from the Provincial Disaster Management Division tong 18 Black Bilog to nga mga driver kag pinapatak mga personnel nga gain papanagon man sang show-cause order. Ang sa OPA kay bumupon sa tikot na preventive suspension lato 6 days daw matapos to bala sining mid of October mo ng 60 days suspension. Balikan ta pagid nakadamo pagid sa pila ka mga gain papanawagan sa show-cause order. May mga division head, may mga department head, may pila pa ka mga personnel no sa pila ka mga departamento sa Provincial Capitol nga gain papanawagan sa show-cause order kay mga libong poste may kuang gidya in kasuhan gid bumpons kag ongoing gina mga pagpatigayon sang hearing, no? So kami mga balita nagagwa ngiti na nang sa kapitulo nga daw permil may magina show cause ng mga empleyado sang provincial capitol, no? Sa aton provincial legal sila, no? Yes, natingala sila. Sa una sa time ni Governor Maranyon daw wala man. Mangani daw ang bumpon sa pagpungko lang ni Governor Lacson na daw may mga kadang mo sa mga ginapanawagan sa show-cause order kag may pinang-dismiss pa gani da? Yes, iban ongoing ang hearing bumpons, no? So ginatag ni Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nillas niya nga ini mga ginapapanawag nga mga show-cause order nga hindi niya pangmigos sa mga empleyado dira. Hindi bumpos ginihimo lang base man sa pagsulundan, base man sa ginatawag nga rules abi and guidelines. Ya kay may complaint nga nagdangat diri sa opisina sa Provincial Legal Office nga tinatural nga aksyonan muna padalaan sila sa show-cause order. Siyang show-cause order kuala na ya is a process para mapasabat sila kung bala kasuhan sila or hindi, no? Amo na ipadala sa show cause nga pa-explain sila nay ano ning reklamo against sa inyo
Anong kamaturan sini, ti masabat na sila padlasing na sabat. So depende sa sabat nila, dahil mababasing ang provincial legal office kung makasuhan sila or hindi. Na amo na pag-atag sa legal office, nga din niya nga daw ginapigo sila or nano, at hindi man na pag-aksyon ang legal office kung wala sing reklamo na nagadangat direct iti natural ginanya aksyonan ta reklamo lang taon ta kung daw matuod ang reklamo against sa ila. Amo na nga may mga show cause order kaguti kung daw dalong ebidensya kag may mga probable cause mo na ginapailan sila sa kaso kati disiplinahon taman sila kiti kabutay man nga ginasulduhan sila sa gobyerno gikan sa buwes nga ginabayad sa pumuluyo tapos ila trabaho hindi manusto ito di perdido dang tawo ang tambal niya nga kuan niya normal ini procedure ang mga pagpapanaog sang show cause order dira sa pila ka mga ginareklamo nga mga empleyado sang provincial capital. Pamatayan ta si Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. Hindi man naguro, kita iti obra man lang tamo, I think ang mando sa aton sang gobernador ya, public service kid yang una-una kaya it carries with it, hindi ta magabusar. Kita yung ginalantaw, taman lang yung mga nga dapat ang tsakto sa tsakto lang bala. Kaya hindi man ta dapat nga inabalang tanan, dapat aragid sundon gid ang proseso. Iti, of course, this at the end of the day, this is taxpayers' money mo. Kaya public office is a public trust. So dapat ubraw tagid yun ang tsakto. Ang man lang ato, hindi mo ubra man lang na. Wala kita may kung may maabot dili nga reklamo, of course aksyonan tagid kikaron unfair man nakaron sa reklamo nga pabayaan ta lang. Pero hindi man nga just because may reklamo, may sentensya dahil pamatian ta pa man na. Nagabot ni siya sa akon, ka based ni siya sa though gin-refer lang sa akon for investigation ang ini sila. From DMPD, ma'am. Fair gid kaya, sir. It's always based, ma'am, on substantial evidence ang findings, whether or not kung may ara kita kausa bila to administratively charge these individuals. So, mong po sa tingin kay Attorney Nilias kati, fair man niya ang pag-proseso sa ila. No? Kung may mga ginareklamo dira nga mga empleyado sa provincial. Yan lang pagsapako na. Kaya ko sabihin, hindi mo mapabayaan lang kung ginawa ang mga istorya ka nga sina. Yung mga karo ko hindi mo na padisiplinahon, mabalik naman nga karo sa liderato sang gobernador. Sakto na, amo na gani nga ting puntos na procedure man ginapagi man sila sa procedure, reklamo against sila kiti. Ginapa-explicar man sila anay mo. Kung doon mo to reklamo against sila. Di kung wala man yung sabihin na may rason, nakita man nga may rason man, hindi man sila makasuhan bumupons. Manabla nga sa husto man nga proseso. Kaya kung may reklamo, aksyonan. Diba doon kung mo to, reklamo against sila. Muna nga may mga show cause order, kaya kung sa ulit, magitaan for full cost, may mga na file lang gaya kaso. Bumupons. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Ang punto na tundra, ubra la kita tarong, ubra la kita tadlong, kay waigi kita sang kwanda, waigi kita kaso nga ato bangon. Muna na kasimple Hindi karon kun ara ka mo nga daan sa government service ka government employee pa kamo tapos naga-abusar pa kamo dati ano yan ang ihambal sang mga pumuluyo sa inyo? Nibla? So ti naga-obra gani tarong ng ahaw atiway man sa pagpakarubo ko nanos trabaho nila aho manong kondukson sa reclamation area, no? So kita pa nga kamo pangati mga profesional kamo. Di gani bansa na way man natin pusan, no? Pero tarong pa mag-obra, hadlok pa magligoy. Hadlok pa mag-abusar sa trabaho na katibalaan nilang kuan mo, no? Nga wada sa trabaho buday naman sa pangita. Pareho man na bla. No, gipangabudlayan yung man ang civil service da, nag-eskwela man kamo, naging professional kamo. Damo man nga mga pagtilaw ang naagyan ninyo, ti halungan ta kay para ma-enjoy ta man hasta nga mag-retire. Di bla? Daw proud ka masugulingon mo nga ma-retire ka, no? Nga good record ka, hindi nga bad record ka.
Sige. Naibulaw na to, no? Mga kabanan, dugang ma-report ni Bombo Cherry Santillan. Sa patrolya mga kabanan sa aton sa kapagpalagad, ang dancing enforcers kay natin daw mayo kuno to ang kwanto, no? Daw mayo kuno ang outcome. Suno sa kay Police Major John Giliba ang aton yung mga kabanan nga bitaw head, no? Diri sa bahin sang syudad asang Bacolod. So i-check naton ini no? Ang ining report, no? Sa mga kabanan kay nadra sa intersection sang Bisakino Drive kag Lacson Ramos nga area. Check naton si Bombo Cherry Santillan na makabanan din sa aton sari nga palatuntunan. Diba sa aton sari nga pagkalagad kay pila ka mga enforcers to ginaang kwan ang pakigbahin, no, sang sining nasabit iyang kabatado diri ginatanan-tanan ang mga enforcers ta, no. So dira sa may area sang Sebastian, hindi Sebastian, Rosario Lacson Street, may nakitaan man tada gani nga kwan, no, nga ay sana gani ka babayi, no, nga kung sa diin, no, may ara sang kwan no, may ara sang nagasaot man sa nami kag ang isa pag ito bla ka kwan tigulang daw legend dato ya. Abo ra gintra pa sa gina. Pero basic kini exclusive inin lang sa mga baguhan, no, kay ti isang una sa tiyempo no nga pulahan ti sila man to na enjoy. Ti subong kay putian naman iko, no. Sila naman ang maga-enjoy sila dire, no. So matianta, no, ang pahayag ni Police Major Junji Liba, no, sa mga kabanan sa ato sa ring pagkalagad. So kay nana no ni final nga kompetisyon na ini kay gin pa bati to gay na, no, agamit gipatukar ang maskara team song bla, ang team song sang sini nga maskara, no, balik you home, no, gaging kanta man sa isa ka kilala nga artista kag singer. Diri sa bahin sang isa ka national television, no. So muna siya ang ginsautan nila gina, no. So samtang gina videohan sila, no, diri ni isang aton iya makabaran nga mga kuan, no, mga judges, no, board of judges. I-check naton si Bombo Cherry Santillan sa Pigalinya. Che, sa report please come in. Yes, sa Bombo Ponds, elimination round sa Bacolod Dancing Traffic Enforcer Challenge nangin madinalagon suno kay Police Major John G. Liba. Bawti nasaksihan gito naton kaina sa dalan sa Bias Aquino Drive, Lacson Street, ang 22 ka mga traffic enforcer nga nagpasundayag sa ilang mga talento sa pagsaot kag pagmando sa trapiko sa dalanon. Apisar nga ini sila gatungtong sa gamay lamang nga platform. Bati mag-amon aya ka sagad sa aton mga traffic enforcer, maligaw gid tani kay miski ipit na to sa traffic, especially sa bunga celebrar kita sang Mascara Festival. Pero na generally successful gid ito ang ang aktibidades sa Bombo Ponds. So pero may nakita si Police Major Junji Liba nga may mga timid effects kag nakabaton sa mga ginagmay lang nga komento gikan sa Pumuluyo regarding sa ini nga aktibidades. Next round ko no Bombo Ponds willing gid sila nga mag-improve kag open gid sila sa room for improvement para magpanami pagid ang next round nga sang sininga activity. So kaina nagpundo gid ang mga traffic kon mga salakyan, no, kag nag-cause sa heavy traffic sa dalanon. Kag may ara daan mapundo gid talaga mo nga mga driver kay nalingaw sila maglantaw sa aton mga traffic enforcer nga gasaot. Kag naghingiyo man si Major Liba sa mga motorista, commuters, drivers kag Pumuluyo naton sing gamay nga pasensya. Kag so far sa day 5 naton sa pagselebrar sang Mascara Festival, damo kuno may nagtalang-talang na wala kabalo kung natalang gid man kuno o kung naghimo-himo ruta ang mga drivers para mas mapalapit gid sila bala sa ilang padulungan. Kag so far wala man kuno problema ang road closure kay clear man ang may plano bala ang plano nila sa dalanon kag basta magpati lang ang mga driver. Yes, dala na nagaling assessment niya, no, sa rerouting, ano. Anyway, ano ni tanan baguhan to nag-intra to sa contest nga ini?
Hindi ba po, sa motong ginamin mo kaina nga ang babae bala nga Oo. sagad magsaot Ang sa sexy? tunga sa dalag. Ara to siya ba po? Ligan, ara man na sa previous administration mo, basi regular na saya eh. Yes, Bombopons, no? Kag on duty to sila kaina sa mga nagpasundayag sa tunga sa dalan. Oo. So, Bombopons, yari bala pamatian natin si Police Major Junji Liba. Well, ang aton nga activity sa Subong lang, bago lang natapos ang aton nga dancing traffic enforcers, no? Masilita nga daw successful man kami, but may ara lang gamay nga mga defects, no? Nga kita ta, comments. But still, may ara pa man ta room to improve. So, tingwaan ta nga next round ma-improve ta pagid, no? Kung mga ano mga nakita ta nga defects. But then, generally, successful. Ang aton lang na sa traffic naton, normally, may ara man gyud ang reaction nga nagpundo, no? So, sa masiling na gani nga basta intersection, we cannot expect nga magdiretso kita, no? Diretso. Considering na may intersection, so mapundo kita. Ang tendency ta is mapundo. So gamay nga mga pagpasensya lang aton ginawayo sa mga commuters. So sa pag opening naton, so we are now in day 5, no? Day 5 na sa alin sa pag-opening. Sa pag-open naton sa first day gate, no? Sa pag-observe ta, damo ang medyo I do not know kung nagtalang-talang or ginahungod lang sa aton nga mga driver nga maghimo sa ilang mga ruta. So amo tong isa naton nga mga naobserbaran. In so far as aton nga mga napiktuhan sa aton nga mga closure, wala man problema kaya aton nga pag-design sa aton nga rerouting very very clear kag hindi siling mapunsok sila sa isa ka lagyan. So kung mapati lang or patihon lang sa aton nga mga driver, wala gid, no? Wala gid na problema. Now, as of now, 5 na kadlaw, so may ara makita na receive nga complaint mga jutay-jutay, but that is outside of aton nga rerouting or aton nga closure area. Mula na, no, may mga activity sabi nga mga sit-in nga late lang nila gin patigayon or ginatagan sa aton Italupangon nga mo na nga daw medyo nagabol-bol kita, no. So wala nga aton nga sa traffic sa una-una aton mensahe do sa mga motorista gamay nga cooperation, no. 2 years kita nga wala nag-celebrar sa aton nga maskara, it's because of pandemic, no. First time ini, so do not expect nga pila lang katao makadto. Expect kita sang influx sang tao at the same time sa mga salakyan. So hindi na basta-basta lang pag celebrar, dako niya sa pag-celebrasyon. So gamay ako lang pasensya lang yapon. Now with regards naman sa aton nga mga traffic enforcer, nakita taman nga they are trying their best. Although may ara gid man mapasaway, but I'm trying also nga di kina-correct agad sila. Ginaman to man even gani nga bisan gabi na aran ako ga-check sa ila gani, no, personally. Ako mismo ga-check sa ila. Now with regards naman sa aton mga pumluyo sa Bacolod, mga commuter, so let's enjoy the maskara, no? Hindi lang ta magsagay reklamo, no, kay siguro ang aton lang mahimo, no, aton kooperasyon lang kung anong dapat sundon sa aton nga trapiko, sundon ta lang. Okay. Okay, short tawo lang kita nga may kakulangan, ano, Bombo Cherry, no? Duwa na, no? Kapunto madansing traffic enforcers kag ang ining monitoring sa traffic rerouting nato, no? So may second pa kita, second elimination, ano nang next ni? Yes, Bombo Pons, no? May sa October 7, no, kung sa Biyernes, may ara na naman sa another round. So, bali, kaina, 22 sila kabilog. So, kasi sa next round, 12 or 14 na sila kung nga mabilin, Bombo Pons. So, nagbuhin, ano? So, diin Japon ang venue? So, Bombo Pons, no, malain, ini sila dala naman. So, basi, sa San Juan Street siguro, Bombo Pons. San Juan naman, ho? Okay. Sige, sa mga masako-sako or dira guro isa daw dira sa Conferential Road, no, lapit sa NGC da bla, no, daw isa man na sa mga venue nila sang una da mo. Yes, Bombo Pons, kay taga round Bombo Pons, magalain-lain sila sa ilang location para sa ilang contest. Okay, sige, bati bantayan ta namin niya sa Friday, Bombo Cherry. Yes, Bombo Pons, October 7 sa Friday naman ang next round. Sige.
Bukod sa report para sa pagpangalagad sa zona libre, inisip Bombo Cherry Grace Santillan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Santillan. Report gikan sa patrolya mga kabarangay sa ato sa ring pagpalagad. Diba sa ato sa ring palatuntunan. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 81 dias na lang, Pasko na. Sabi na sa Santos Rosario, Miyerkules, subong presentasyon pesa 5 sa bulan sa Oktobre, tuwing 2022. Ay alagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga gipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay.
kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga ginatali. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagingagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.